komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton linya, Sir Dave Cuahaus, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayong gabi, kag Happy Valentine's. Yes, Sir Bri. Happy Valentine's man sa imo kag sa tanan nga tagpalamati sa sining estasyon subong man sa imo pamilya. So, yaring aton lakat sang panahon. Febrero 14 tuig 2020. Northeast monsoon padayon nga nagapito sa Luzon, ilakip man ang Visayas. Ang Caraga subong man sa Davao Region makaagom sa magalumo na kalangitan, inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguob pagpangilat dala sang easterlies. Metro Manila, kagiban nga bahin sang Luzon, makaagom naman sang kasarangan, tubtub magulugal umo na kalangitan, kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tugas sang northeast monsoon. Ang Visayas, ilakip man ang iban nga bahin sang Mindanao, makaagom man sang kasarangan, tubtub magulugal umo na kalangitan, kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, dala naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental, gitna silad sang Bacolod, makaagom man sang kasarangan nga panahon, luwas ang malagi nga pagumguom, kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Sarangan tubtob may malagi nga paglumaddos nga huyop sang hangin, nagikan sa nasilangan tubtob na aminhan nasidlangan. Sir Bri. Timayagin lagaw-lagaw, subong sa mga utod na kay katawhay, Sir Dave, no? Yes, Sir Bri. Sa record ko di ganis bugdo kada sinako inuyog subong sang Bacolod daw. Gani man, kuha ng iban kalabali na. Mga tonto, subong yan nagapalagaw sa social media na nagkalabali ng mga kama.
Uy, pag Ating ikaw- matabo oh. si ni Sir Bry, pasigahon lang ang suga. Kaya Nan. muntada ng linog. Amola na. Nay nga. So, diya, lahog lang ni Aton, ha? Pasibla tingala na karang Aton sa mga utod la. Yan naman, Sir Bry. Oh, sige, Dili sige. ka na serya ko subongo. Kadamo man di sa mga lovers moon. Ay, tod kay Ara, kas panaad gali, no? Oo, tinuguro Ah. puno na. Reporte ko na gamay lang, bi, kumusta ng panaad? Subong, damo na gen. Do da. So, kung may mga night vision lang ko di Sir Bry nga teleskopyo, Aha. ati snipe eh. Bao, pero tibat. Guwa ka man ko ni pas, if ka man ko nga daw gapulo panilhigi, pero ka panila gali eh. Ang galing, problema, kaya ginamaan Di, narabuli. Di, kumusta sila man? Okay man lang sila da? Ha? Okay man lang sila? At di kami dyan tulong, pero kung mag-flashlight ka, Oh. kita mo gitbuli eh. Uy, muna, di na pwede. Untatin nyo na nahan, na pwede ba si pulis makasilip sa inyo na karoon public scandal, gini na. Oh. Tingala ko Tuloy ko gani, Sir Oh. Bry, tulad ko nga, Oh. makaduga si Sir Brian magtawagaw. Oo. Tingala ko nung dali ka matapos, masimang flashlight kaliwat. Hindi man. Wala, ikaw yung ginadalian ko nga magtawag na yun. Oh. Kay, may kutso-kutso ko. Exclusive in Action Henry, ha? Sa Action Radio. Narinig sa tubangan ko, Sir Bry. Uy, sobra naman ang inyo. Style ko, Oo. ang sugahan sa motor ko, Oo. kinasiga, Bo na kwan ged na disgrasya ged. libo. Ay nano nga sitwasyon. Wala kaso, nagpalag na. Ato na. Ato na, Oo. kahit di nakibot. May naulat lang ang takop sang dilim mo. Purti man ba? Daligid lang kay Tawgon kay Talopangod sa police station number 7. Amay na lang kami. Wala pala, ato ni, natimingan na ni Guro. Timingan ged. Bo, grabe Hindi man. ka naman pirme. Oo. Station 7 basi baka libot man kamo sa panaad, no? May budlay na ni basi tibudlay na makalabay ng ibanda, sir. Wow. Why mga kay kisa kung diri sa amon masalag na man di area mo. Sanag-sanag Galing naman. na timingan lang Guro. Kaduwa natat ba sa eh. Oh, bunano man nga sitwasyon. Mga student man ah. Basi ay gali. Wow, ti ba siguro gutok nagidlaw ay nagid na Kamo na si Lengko. Oo. Gutok na gid Guro. Pawala lang eh. Pawala holes lang. Pawala huyala. Exclusive ba? Sige, basi malabayan sa patrol amon. Sir Dave, salamat, Ged. Thank you, Gilson Bye. Salamat kid kami gabi sa Timbrano mo pang gidpakadlaw publiko. Sige, salamat, Ged, Sir Thank you, Dave. Gilson Bye. Mayang gabi. Action firing line. Talagsa lang lahog si Sir Dave Kuahaw, pero tumpak man ba? Oh, halong-halong man kamo, bosos ari man yan. Ano na nang inyo man nga pati dira sa amo na nga lugar, ga inamo kamo sina. Police station number 7, basi makalibot kamo to Hindi na pwede Kay skandalo na sa publiko, basi magkalalabyan kamo sa mga tao man ng ibang kay basi may hold upper pagida kang matimingan kamo disgrasya kamo. Action firing line. Kaling kabalo man tang panaad dira kuan masawa action hands mo inang sanag man, no? Masanag man kag damo man sang linabay-labay dira. Tiya mo tumo no timingan na pandaran ka motorsiklo. Oh, may lang gani way makuhaan video tani boss viral kagid. Action firing line. Ay sus ko nga kabataan ni nila size 43. Sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom santay tay kilid sang kasuban kag kabakyasan alerto lang 24/7. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 6:43, subong adlaw maka-action, Biyernes kita. Bao Pebrero 14 gid no. Pebrero 14, 2020. Kumusta ang inyo sining Valentine's Day? Sa kagina sang hapon-hapon nakatulo standby ko da sa dalom sang studio. Bao makit-an mo to action hands sa nagalinakat no, paris-paris no. Meaning salir pagyapon giman ang Valentine's Day na lang may time kapag sila iya nga mag date sa mga lugar abing ati do ka special day gid subong a special day Feb 14 so damo paris-paris subong so halong-halong lang kay kabalo ka lagaw kamo sa mga lugar nga damo man tawhay nang hindi gid man tam-an ka gutok gid pinaka the best gani nga lagawan mo is simbahan mo. Pasalamat kamo da nga ang inyong nga relasyon nakalambot pa Pebrero 14 way kamo nagbinulagay kahapon nga adlaw abi. Action firing line. Sa mga lugar sa public plaza na dira kamo standby kamo da sa mga mall abi, sa New Government Center,
Oo, hindi ka mo magkanto sa lugar nga kamo-kamo lang kag open area siya kay basi matimingan kamo sang hold upper da madisgrasya pa kamo. Action firing line. Ang lain pa ng hold upper manyakis man kag hulamon ang girlfriend mo da tapos gid maligay ang araw nyo enjoy kamo sang Feb 14 nyo maluha kamo. Action firing line. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan ng news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag like sa mga kaksyon. May raman kita sa YouTube. Type mo lang direction radiobacolod.com.ph sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man makabasa pa. Sa balita. Nasa aksyon. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official sa mga texters naton subong nga gabi no kag sa mga viewers naton dina bauti kumusta nga aton pamangkot sa mga gabi kumustang Valentine's nyo da ayos man naka-lagaw-lagaw na upod sa boyfriend girlfriend of course pamilya. Istoryahan ta kamo karon kon dinggi bla nag-original ining Valentine's kay naga sa ulog lang kita pero way kita kabalo kon paano gini umpisa ang Valentine's kung may time ko karon kay plastar ta ni. Action firing line. Kag isa sa mga highlight naton sa mga gabi or isa sa mga highlights naton sa mga gabi ang pag-check naton sang kabulakan diri sa syudad sa Bacolod. Kumusta ayhan ang binaklanay kaysa nagligad to nga gabi daw mahal-mahal gid ang presentation action dyan. 1-2, 1-5 ang isa ka bilog nga rose to isa ka gatos tido ga agunto to manog bakal ti subong base nagbulubahado guroy kiti kun hindi mabakal ti base magkalapanos ng bulak nada kun di may promo man sila may discount panabi. Action firing line. Pero check tanay karon kabalo kay ning binaklanay bulak ang iban way panay kabakal kay ara pa is trabaho kabalo naman kamo diri sa Bacolod nga ang gwa sa trabaho di sang iban tag alas 10 ang gabi. Si pagwa nila amo pa na pagpamakal nila kag i-surprise nila diri sa ila sini nga pinalangga mga kaksyon. Action firing line. Para ng patrola galagulag na sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang gabi. Action Brian Morden. Action firing line. On board na ini section Brian Morden of the nakita tubtob las 9 takna sini nga gabi. Sit back and relax upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ano ba lang mga dalag kong balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iya nga gabi may connection iya sa Valentine's Day mga kaaksyon. Masubo ini nga balita subong sa Valentine's Day mismo sining pamilya sang 20 anyos Action Henry nga nagkomitero sa paghikogo diri sa syudad sa Bacolod allegedly nga nagpangakig siya kay wala nagsabat ang iya sining nga nobya mga ka-30 na kuno tawgan. Ini mga paino-inop lang sa pamilya ha. Mga ka-30 ya kuno gintawgan wala ginagsabat ay nag-committer sang suicide yaho. Ti patay gid no disgrasya gid nabtan sa pamilya nga may higot da iya sining nga liog. Inaya mga pananawan sa pamilya kay sila mismo kilala nilang ilang sinay pamilya ning napatay no. Check ta nibig karon nagtalyo sinay ba og ginpadala-dala ginunonoy nga sining kabuot gid no sa Valentine's Day no. Action firing line. Pero wait ta kabalo bese may iban pagid nga rason di ta maghatag sang conclusion sa amo lang gid sila kay base may iban pagid nga rason sa likod sining pagpanginmatay niya o galing kiti natabo gid abi sa Pebrero 14 kag kung sino man tong girlfriend niya ba nga away mo gid sinabat abi inday. Kung way ka nagin man gana sa imo sa nga boyfriend ko nag-inaway kamo do di lain naglainay kamo abi buot damo nang report mo. Pwede mo lang sa sabton man kag lustoryahon no? Ti subong pa Pebrero 14 imbis mag-enjoy ba ti na matyan. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon, pamilya ni Zirodo, amo ni siyang nasapwan nga ginuwigit darang bangkay niya patay sa barangay Kabog, daway naman sila ya plano pa nga padalman pa sang kapulisan sang Station 9 ang pag-imbestigar sa pagpatay sining nasambit nga biktima. Action firing line. Binaguro, mga useless mangyapon kay mismong pulis aminado magaling nga budlay magkuha sa mga witness diri, no? Budlay magtumbok sa mga suspect. Una, ang lugar aton sa maligwin katama pagkatapos gabi pang execution sa pagpatay sa iya, sinabing pangitaon mo din nga matudlo mong suspect man. Samtang ang iban pang balita makaksyon sa lokal, padya ihatag sa mga makasugid kon may ara sa makasulod nga
African swine flu con fever nga mga karne sang baboy diri sa probinsya sang Negros Occidental. Firing line. Libre nga binhi padayon nga ginapanagtag karon sa probinsya sa mga farmers diri sa Negros. Oh, damo gid subong nagakinanglan man binhi mo. May nagreklamo galing sini nga ang binhi kung isaway direkta sa mga beneficiary auction hands. Firing line. Oo, dito tapos daw palapit luwag mambla sa mga banwa kag syudad. Kung hindi kalapit sa luwag da sa nagauyat sining binhi nga ini, daw hindi ka bang kunok tilaw man? Hindi naman nami. Kung sino nagakinahanglan, ihatag nyo na. Kay hindi na pwedeng ihatag nyo lang sa mga tao nga daw hindi man nila kinanglanon. Or, bisan lapit pas pamilya nyo, ibahig-bahigo nyo na kay gakinahanglan man ng iba. Firing line. Samtang 1.7 billion pesos nga balor sang proyekto ipatuman sa Bacolod subong nga 2020. Firing line. Amo ning utangon das bangko ti dapat nga makit-an ginaton, no? Bisan hindi na siya to 1.7 billion pero at least may makit-an kita nga nagatindog. Bacolod City may ara sang 88 ka mga kaso sang dengue, ho. Uy, karon nga tuig, damo-damo naman gali, no? Pero buenas kita kining dengue ini daw gid masyado nagratsada diri sa Bacolod mga kaksyon. Sige. Firing line. Ang iban nga balita karon ti check naton may balita kita kwan partibla sa Taytay Action Hands salin sa Panay, Guimaras kag Negros kabalo ka aprobado na ni sa DPWH mo kag sa NEDA. Sa NEDA gid mismo ti karon padayon ang paghikutar sini check naton ni karon ang status ni kay kabalo ka ini nga Panay, Guimaras, Negros nga bridge o kon Taytay funded ini nga ang maga-support sini amo iya ang maga-support sining nasabit nga pundo amo iya ang pungsod China Action Hands. Firing line. Tigin pamangkot lang naton kon kumusta na ni subong kay kon maghambal kita nga pungsod China. Subong ang pungsod China subong ara sa ara sa pagpakig-away subong sining coronavirus. Ining COVID nga ini coronavirus disease-19. Ti namangkot kita sa NEDA kon basin apektuhan ining pagpatukod sang Taytay nga ini kag basi bla hindi madayon o kon madayon gibansan o firing line. amo man naging check naton kay para makaibalo man ta kabalo kadamo naman dan sang excited man nga matukod ining nasambit iya nga Taytay diri makaksyon sa Region 6 mismo. Baka nami balita, no? Firing line. Sige, okay, daligid lang ay antes kita magpadulong da mahamboy kita res national ho. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang mga dulod-dalag ko nga balita sa national mga kaaksyon subo nga adlaw ariya, no? Si Anay Senador Antonio Trillanes IV kag 11 ka iban pa ginpapanaugan sang Manja Minto de Aristo. Warrant of arrest mga kaksyon sang Quezon City Metropolitan Trial Court Branch 138. Pangdakpon sila. Ini sa kaso nga conspiracy kag ang nakomito nga sedisyon bla nga gin-file dito sa Department of Justice mga kaksyon nga gin-file sang DOJ rather. So lakip diri nga pagdakpon mga kaksyon amo si Jomel Advincula. Dumduman yun si alias Bikoy. Nga mo ni siya nagwa-guwa da sa YouTube to sa ato blang plano nga pagbagsak kung tani sa Duterte administration. Firing line. Nga una-una to daw kontra pa sa kay Duterte pagkatapos lumisa nagpinanugid nga ang gasugo siya si Trillanes kag iban pa. Firing line. Magamo na nga mga tao ni patihan no? Kung ikaw may buot, di kang patihan kung anong ginasugid dya, kaya hindi sa ganiya hindi consistent ang iya sining statement, nagbaylo-baylo siya, no? So, lakip siya sa ginpapanaugan sining warrant of arrest mga kaksyon. Tidudla siya. Action firing line. Galing iniaksyonan nga kaso, si Trillanes, sumong gakadlaw lang ni kay way paguro na duhol ining warrant of arrest, tigin bayran niya ng piyansa, 10,000 pesos. Action firing line. 10,000 pesos ang piyansa kada isa. Di ano malan ni sila man. Ginagasto lang ng galiguro na paisa lang ni Kapanyapo ni Trillanes sa 10,000 pesos. Action firing line. Kung kisa ning layis ang Pilipinas, do ka kuan gid no?
kahalog gid katama no kanubo bla no pero galing kiti ginatun-an man nila. Action firing line. Sa ibang nga balita, maki-update kita sa aton sining ginalantawan kadadlaw nga ABS-CBN. Kabalo ka lapit ng Marso 30 mo 2020. Amo ning pinaka last day sa ila sining franchise mga kaksyon para maka-broadcast sila. Kung may pamahog nga ti pasiragid, nag-file na ganit si Kalida mo. Si Kalida dito sa Supreme Court, sang kuwaranto, sining nasambit iyang ABS-CBN, and ara subong sa Congress ini. No? Sining adlaw, ginagpagwa sang statement diri, si House Speaker Alan Peter Cayetano, no? Nga suno sa iya, matapos na lang ang Marso 30, daw hindi nila matalakay ining renewal sang franchise sang ABS-CBN mga kaksyon. Action firing line. Kung delikado, no? Sunod diri kay Cayetano, mas damo sila sang importante nga tutukan, mas urgent kuno nga talakayon amo ni ang ginatawag nga supplemental budget rehabilitation plan sang Taal Volcano bla kundi naglinupok o kung nagbuga ini sang aso. Action firing line. Kag ang COVID-19 amo ning duha ka mga dalagko nga mga yara sa agenda karon sang Kamara nga amo ning tutukan sang iya ang renewal sang ABS-CBN daw hindi namon matalakay ha. Action firing line. Siya matalakay guro namon ni sa Mayo na, no? Bulan sang Mayo tapos ang Semana Santa. Ti ang franchise sang ABS-CBN tubtob na lang Marso 30 mga kaksyon. Action firing line. Ti ang pamangkot diri kumustang ABS-CBN. Pero ginpalayag man diri ni Cayetano siya bisan hindi pa na matalakay, pwede sila gyapon maka-operate action hands kay until 2022 pwede sila ka-operate pending iya sa pagtalakay sining ila sining nga franchise renewal dira sa Congress. Action firing line. Tiway kulbana nga ton sining nga mga 11,000 more or less ka mga empleyado sang ABS-CBN siguro ti nationwide no? Tanan nga mga regional nila mga TV stations sanan dalalahig ini kiti sila man ni tanan. Action firing line. So may lang kay may amo sini nga mga tikang kag hindi man madulaan trabaho mga utod ta no mga utod ta nga nagatrabaho pareho man sa aton mga kaksyon bangod gid lamang sining plano nga pagpauntat sang broadcast kun tani sang ABS-CBN. Action firing line. Sige, sa ibang nga balita mga kaksyon, kundi si Espinido dumainit gid subong, si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon liwat nagpagwa sang iya sining palayag batok iya kay Lieutenant Colonel Joby Espinido. Nagapati diriyo si Presidente Rodrigo Duterte nga black propaganda gid lamang ang mga akusasyon angot kay Espinido. Ya. Ay, porte, no? Te, galing kay na to, doon ni ko kinchindi, galing kon sinong gasugid, laki kadamo spokesperson, abi, no? Kadamo sa nagahambal, blas Malacanang, blahaw. Si DILG kay na, anyo, nagpalayag man nga confirm nga ara si Espinido sa listahan ginman sang narcolist mga kaksyon, pero subject gihapon sa investigation. At i-confirm alang-alan niya, ti pro-imbestigahan, ti ustogin man na. No? Kung si Panelo naman, nagpalayag din si Panelo nga ang Malacanang kibot no? Nga arangalan ni Espinido, mga kaksyon, sa ining 357 tanan ka mga miyembro sang PNP, nga kunuhay, nagaduso or nagaproteher, nagaprotekta sa mga drug dealer diri sa Pungsod, Pilipinas. Action Brian Morden. Action firing line. So si Presidente Rodrigo Duterte na mismo ang nagpalayag nga do hindi siya magpati kag matinlo ining si Espinido mga kaksyon, no? Ti kabalo naman kita nga si Espinido ti amo ning isa man sa ginasaligan ni Duterte sa pagpalagas sang illegal nga droga. Action firing line. Binalauman taman gani nga makapalayag man sang statement si Espinido ang sini. Siya mismo nagpalayag hingadlan na lang na nila kung tuod gid man kag imbestigahan kag tuturon hindi kay palahid-lahid lang. Action firing line. Si Espinido daan bisan mga duha lang to di siya kabulan nga nakatulo trabaho gid abi kay ang duha ito kabulan to sang nagligad daw naglakat to siya mga 4 months di siya mo sa Bacolod pero duha lang ito kabulan na daw tulo trabaho yan
Bisa na mo lang to kalipot nga time, pero doon na pa mahal man sa Bacolod, bro. Action firing line. Kita mo, subong daw ginapangita gid siya sa Bacolod noon, iya. Nagpagkabati nila sa Action Radio nga ginrelieve di siya. Bacolod daw hay. Action firing line. Daw po itong importante si Espinido ni, no? Di ka ba'y pang mahitso ni tanan kag kung anong sitwasyon batok sa iya, mga kaksyon. Update kita, Corona. Action Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Sa coronavirus, mga kaaksyon, 311 tanan kompleto ng quarantine diri sa Pungsod, Pilipinas. Kag ang tatlo diri amoning naka-close contact ibla sa tong tatlo ka confirm, no? Ining tatlo ka confirm naka-contact sila. May ang tanan nga naka-close contact sining tatlo nga na-confirm, na-check naman sila tanan-tanan. Kag ining tawag naton subong hapon daw ginpagwa gid isang Malacañang ngang Pungsod, Pilipinas, libre na sining COVID o kon coronavirus disease-19 kon ang Malacañang ang paghahambalon. Ti salamat sa Ginoo. Action firing line. Kay at least subong sulhay na gid aton sining nga huna-huna bla regarding sina kiti coronavirus na virus na yamo. Now, may mga 15 pang nabilin karon or nabilin pa, yung gina-check, may 14, may 44 nga admitted pa sa ospital. So, initanan ginabuligan man sa aton gobyerno kung bulong ang paghambalan. Siri nga gabi, may breaking news gani nga kundi nakaproblema ang Pilipinas sa travel ban sang Taiwan. Kaya nagpinangakig ding Taiwan mo. Ng Taiwan, kurang bali na din, okay lang kami din nga, nadala kami sa travel ban das Pilipinas. Subong gindula na, ginlift na ni, no? Ginlift na ang travel ban sa Taiwan, mga kaksyon. May mga plano nga ilakip sa travel ban na naman niya ang Pungsod o kon ang Singapore. Pero si DFA Secretary Teodoro Locsin Jr. nagpalayag nga hindi isya pabor, mga kaksyon. Nga mo man, dapat ko na nung makitaan tadi nga paborablis Pilipinas sa munang himuon ta. Para manasaton tanan-tanan. Dito sa Singapore, may arasang 58 kakaso mo, no? Sining nasambit yang ginatawag naton coronavirus, mga kaksyon. Pero the update naton dito ya sa Pungsod, China, bati grabe ho. Halin kahapon, naka-record naman sila sang 116 ang nagkalamatay sa sulod sang 24 oras. Ang kaso nga nadugang naman o kon ang infected person naman niya nga nagdugang 4,823. So ang suma total karon nga patay dito sa Pungsod, China naglabot na sa 1,483, mga kaksyon. Action firing line. Grabe yan, no? 1,483 action hands ang patay na subong dito sa Pungsod, China. Wala labot sa tong tatlo nga yara sa gwa sang ila pungsod. Action firing line. Ang infected person subong dito sa ila, ining tawo nga gina-check nila mga persons under investigation o kung iban di patient man ni. Okay, yara sa ospital, iban sa balay manang mo. 64,600 mga dira-dira. I-plus mo pa mga sagwa sa pungsod nila, so mga 65,000 to 66,000 na. Damo-damo lang, no? Pero Action firing line. At yun ang ibang diri dito sa Pungsod, China, nakagwa naman. Discharge, kumbaga, ining lawag na ton diri, include nila tanan-tanan ang numbers halin sa nag-umpisa ang paglupok sining coronavirus, mga kaksyon. Action firing line. 1,483 ang patay sa sinina nga mga tiniyon dito sa Pungsod, China, gid lamang. Lista. Lain, no? Tiyan mo na galing kaya mo ng realidad to subong. Kabay pang sa gihapon pangamuyo kita nga hindi na matigayo o di na madungagan pa ining mga patay ini, mga kaksyon. La City 3 Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Morden. Action firing line. Sa nambal ko na sa inyo, sinigid lamang nga hapon, na-interview naton kita ni, ma-interview kita live subong nga gabi sa kay Madam Roan Bacal, no? Ang Regional Director sa National Economic Development and Authority. Ginpamangkot naton kung kumusta ining taytay nga ginadihon karon from Panay, Guimaras to Negros, kay ti funded ini siya
sang gobyerno pero ang pundo nga kwaon diri halin sa pungsod China. So ang concern naton diri kumusta ini? Kaysa nang bala naton ang pungsod China subong nagapanglamos pa sang problema sining coronavirus. Tisiring ko basi mapiktuhan ining nasambit nga proyekto under iya sa Build program ni Presidente Rodrigo Duterte. Tisono sa kay Madam Ro Andri kwan kuna inang may napaina ginang iya para diri kun ano ginman kuno nga problema sang pungsod China subong. Ti may mga separate naman yang nga mga inistoryahanay kag kabalo sila nga ini matuman gid. Action firing line. So magaumpisa sa Iloilo, Pagimaras, Panegros. Do diri matabo bala sa kwan mo Pulupandan, banwasang Pulupandan, na. So hulat-hulaton tani kay way pagidman ng balkon san o nga tuig magaumpisa pero before mag-end kuno ang term ni Presidente Rodrigo Duterte, umpisahan gini kag way sila kabalokon san o matapos pero ginahingagaw nila ni. Action firing line. Amo na ning pag lagaw-lagaw naton sa Iloilo anytime balangan din natin magsakay sa barko. Pero take note sa pag-intindi ko, dasol may eksperto kita nga mangkuton regarding sa ni. Hindi ka man pwede action hands makalabay galing nga motor kada nga ang dalagan mo, ang speed mo hinay or ang saang imo nga salakyan gamay. Kay basi mapalid kada kag ihaboy kas dayday. Action firing line. Check to action hands. Abi nyo inang gambal nga pagkabati nila nga may taytay kuno Panay, Gimaras, Negros. Ang mga riders naton nga mga naga-bike bla, mga mountain bike na. Baho makalagaw na ni Iloilo anytime, no? Hindi kamo basta-basta makalabay dira nga mo nang bantayan kamo pangdakpon kamo iya. Action firing line. May mga particular nga mga salakyan nga makalabay sini kiti lawig ni katama mo. So hindi ni basta-basta lang nga makalusot-lusot dira. Anyways, layo pa man sa muna nga mga istorya kiti patukuron pa man gani. Pero aring interview naton sini nga hapon update lang tagamay regarding sini mga kaksyon ano. The project has been approved by the NEDA board, which means na may blessings na siya sa atong leadership and also our the members of the NEDA board with regards to the project. Yes. So what will happen next is that the Department of Finance will now be requesting for funding support. Now they have been eyeing China to fund the project because I think this was a commitment also of the government of the Republic of the People's Republic of China to the President regarding this project. Now, pero syempre may discussions pa na about interest rates, about how much talaga ang magiging because this is going to be a loan. Yes. Okay, so I think it is on that that is already on that side. Also, I don't know who is going to prepare the detailed engineering, but this will have to be done in conjunction with whichever institution is going to fund it. Kay amo man ang detailed engineering, ang due diligence to find out exactly how much the total the total cost of that will be required for the project. Okay. So, ma'am, may inabutang na din, ma'am, sa feasibility study kung saan huwag siya ma-start and when abi siya matapos-tapos ang completion niya sini? Well, the preparation leading to the eventual procurement of the ones who will be doing the construction will take time. I have heard that this will be started before the end of the president's term. So at the rate we have experienced with Halaur and other projects, most likely
groundbreaking will start mga next year pa. Next year, okay. Pero man na-mention mo while ago, ma'am, atong fund nga subong ina-check pa rin nyo kung pila. So far, wala ta sa The financing. Oo, the Financing. Initial mo wala kita ya kung pila. May initial na amount nga gin-approve sa NEDA board, but that will have again to be validated by the detailed engineering. I see. Because sa detailed engineering, nandun na yung costing ng mga lahat ng trabaho including yung structural integrity, ensuring the structural integrity, the materials that will be used, etc., etc., the amount of labor that will be required, etc., etc. Ma'am, subong kabalo naman kita ang status subong sang China like coronavirus. Ano may mga changes kay basi may apektuhan sila sa coronavirus kung No, I don't think so. I don't think so. There is another office that is involved in these kinds of bilateral commitments, no? So lain man na siya. I'm sure the department of the Ministry of Health or whatever, they're taking care of these things. But of course, we are hoping na this will not further delay, no, the activity, because committed naman din ang Congress. I am very hopeful about this project. Ma'am, din siya rin ma-start nga place sa Iloilo, Guimaras, and din siya matabo diri sa Negros. I think to facilitate the quick implementation of this project, probably on all ends, no, magi-start like here from Panay, there will be a start of it. Dito sa Buenavista, sa Guimaras, and then dito dapit sa the back portion of Guimaras, and then to Pulupandan. Okay. Yes. Ma'am, I don't know if you receive any information na I know about the issue. I know about the issue of Pulupandan. As of now, it is still Pulupandan because that was what was submitted and approved by the NEDA board. Now, as I said, there will still be I don't know if that will be, if the changes will be considered in the preparation of the detailed engineering. Ay, okay ho. Kay syempre, but my point here is the consideration here is really more technical than whatever it is na, because the other aspects is also recognized, but this is the work of yung mga technical people. So the political and everything will have to be will be resolved by the leadership. Yes, okay. No? Pagkabati sinasang Negrosano ng Bacolod, maybe nakahuna-huna sila basi may hindi matigayon ini bangod sa mga alleged nga mga report. Actually, we already received a report, and I'm sure, I think the local governments have sent also to NEDA about this. But as I said, we want to make sure that we implement the project with the least cost and the least disturbance. Yes, dapat lang. Kahit kung may problem daw silang pinaka-point nitong itaan lang sa iban kunong lugar nga dra matabo ining taytay. How about the fund nga dra na pundar abi sa amo na nga plano, ano mo na ginaproblemahan sila? It's not a simple it will not be simply responded kasi so much technical work and scientific work has already been put into the place. But as I said, there is still the detailed engineering. So I'm sure these things have already been forwarded to NEDA, and NEDA will also be
probably be raising this with the eventual preparers of the detailed engineering. Yeah, right. Ma'am, this one, I guess may ideya ikaw. So it seems nga manog-start siya and kabay pa, no? Nga matigayon. Pila ma'am ka mga tao ang maka-benefits sini sa trabaho? We will Sa trabaho pa lang. We will Sa priority trabaho. Negros and Panay and Yes, Guimaras, yes. We indicated that in our in the proposal that as much as possible, the employment will first consider the laborers and the workers and the talents of Western Visayas. Yes, wow. Priority should be given to the host provinces, no, and municipalities. So in Negros Occidental, in Guimaras, and also in Panay, in Iloilo for that matter. Having said that, it is also very important that we already prepare for this. Ang mga tao nga dapat nila i-hire, they must be trained in such a way that they're ready to meet the skill requirements of the project. I see, okay. Again man, early this year or next year, maybe maumpisahan na gid sini. We're hoping again. Groundbreaking siguro, but this will take time, pare. You can just imagine, kasi this is going to be within China, they will still be, choosing who the appropriate contractor will be. Oo. Yes. Ang nang isa man nga concern nato kay kadamo man issues ang contractor sometimes nga base iba man problema. Anyways, ma'am, salamat sa ibang Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Amo na interview naton sang Regional Director sang NEDA mga kaksyon angot sining Taytay, Panay, Guimaras, Negros. So way pagin siya idea kon mga sano pero approve na actually ang ina mga kaksyon dito sa national kag pundo na lang ng kulang diri ginaplastar ni subong mga kaksyon kag utangon ini sa pungsod China. Amo tong gin-mention niya kay na. Aksyon Firing Line. I-try na ton binga balang but si Vice Governor Jeffrey Ferrer kung anong pagtratar nila sini para sa aton welcome development para sa Negros Occidental mangin mahapos ang aton sini pag-travel na from Negros to Iloilo to Guimaras Abi and syempre magluwas sila ang mga investors naton mas mapahapos pagid sa ila. And dako gid nga bulig sa aton diri sa Negros Occidental pagpadala sa mga negosyo naton halin dito magkadto sa Metro Manila labay ka na lang sa Taytay di ka na sagi pakarga sang barko roro kun ano nga sitwasyon diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental pakadto sa Iloilo ka grabe nga bintaha ini. Aksyon Firing Line. Actually ini ganing nga proyekto hindi ni kay Astadis Negros may sugpon pa ni didto naman pa dulong sa probinsya sang Cebu. May connecting ni siya mo, no? Connected ni siya nga dabday akong Taytay. Online sa Firing Line. We have on the line Vice Governor Jeffrey Ferrer sang Negros Occidental. Sir, good evening. Action by may gabi sa bilog na probinsya sa Negros Occidental sa aton sa Action Radio may gabi. Happy Valentine's gali sir, simo kag simo sa di pamilya sir. Happy Valentine's sa tanan. Yes, sir. Sir, the welcome development na gid man sining nasambit iya nga Taytay from Iloilo, Panay, Guimaras to Negros. Kumusta sir sa inyo pananawan so far? May ideya na kamo kung anong sitwasyon sinisubong? Well, sa totoo nag-PDC kahapon ang Provincial Development Council and then nag-present makita it was presented by the LGUs and different NGOs and mga agencies naton diri sa probinsya and especially of course may representative man sa DPWH national. So nag-briefing sila because this project ining Taytay Balagi Maras Negros Guimaras it was approved by the NEDA. Yes. Although kahapon may ara man feasibility study, siling kita, study pa lang, hindi ba? So, may ara sila din propose nga ang Taytay
diri abi sa Pulukpandan to Guimaras. Now, okay man ina, kay do I no objection with regard to that project sa Taytay. Wala na sa mega oppose dira. Ang ato naman nga ginatan-aw kay ang ini nga proyekto kinahanglan sa 4-lane inang grasyon ako dira sa location nga site nila hapon kada mo sang right of way kag private land abi nga maagyan private property. Sa Pulupandan na sir. So, ya ibutang, po ibutang sa diya sa seawall sa Valladolid. It is under national property. May highway na siya, already 4-lane. And then, ano talang, what do you call that? Ang maangot. Ang Taytay kaya at least wala nakita sa guro istoryahon kung sino man abida ang tag-iya sa duta kay it is owned by the government. Yes. The only thing i-reclaim na lang. Okay. So ginanami pag isinasa nga i-reclaim naton because kung i-reclaim ta ina kag magalapat pwede ta pa mamutang da economic zone. So magataas pagid ang value sa Valladolid ang negosyo at pagkita kag ang income sa Valladolid. Now, nakabaton pagid kita kay ang bago na Estado Manila pero ang ginaproteksyon na nila it's mangrove makuno mo man explain kagapon sang representative sa DPWH National. Kung siling ko, ano ang ginaproteksyonan nyo? Mangrove. Now, kung nag-diri sa inyo proposal, pila man kay environment protection, pila kakahoy yung takson ka na. So, diri sa seawall sa Valladolid, why natakahoy? Direct na. Why natakilanlan sa right of way? Kay it is government property, highway, 4-lane ang ginakilanlan niya proposal nito. Ara naman na da. So, ano ka lang, i-reclaim ka lang, mga 1 kilometer nga reclaim sila. So, gwapo na na. Tahom na. So, tahom na. Tanan niya, di gusto dito. Ang tao niya, para nga doon kahapos lang ang pagsunod kag-agi sa Taytay. Because this is a people's, I believe this is a loan. Yes. Hindi a grant. O kung being a libre, no, this is a loan. So, may resources man sila nga kuhaan because ang NEDA mong pangita sa puto. Pero this is taxpayers' money. Kita sini mabayan. Bayaran Japon. Bayaran man ni Japon, this is 200 billion. Kung ianon mo is 4 billion US, and 80 times 50, so kung 1 is to 50 ang dollar. So, it's 200 billion. Okay. So, kaya mo na ang mga proposal, kaya na-action wire, may nagtawag naman sa ako, nag-ayo man, diri sa may bago. So siling ko, hindi mo lang kamo sa position paper ninyo. Kaya ang ako yung magiging mo mag-uging subject na for study man. Na daw kaapos. So, initial, pasalamat man kita sa present administration, kay daw ginatagaan nila sa importance ini program, project, na kinanglan ang panay angot sa Guimaras to Negros Occidental. Okay, so ini nga mga palamangkutanon kahapon nga na-raise sa Vice so far napadala naman ni sa NEDA or ano nga agency nga concern sini? Ang mga line o mga pamangkot nyo ba regarding sa pagtabok diri sa aton nga ginaduso ta Valladolid kay pinakahapos abi kag di na ta magastuhan napadala na ni sir na pakigangutan nyo na ang NEDA, DPWH o kung agency. Ang sa tungtod ng game, it is a first round man kahapon because give present man every how many years namin nga gina-present ang amo sila nga project since the time of Marcos Pagani nga sila na butangan Taytay. And then pagka kagapon may ara kita Provincial Development Council but sila ko ari nagsubmit kuya sa position paper to consider everything nga kung din ang location sa sininga Taytay. Now, maybe, ang sa ato naman niya sa Congress, si Congresswoman Yuyip will pass also a resolution to reconsider and to have study also with this area kay
may palabuton makita ba si mag-file man resolution ang bago city nga dra magbutang sa ila, i-consider ta ila. At least matun-an ka. Kaya sa bago yan may nabatian kuya, na may madonate sa property. Okay. Nga agihan sinada. So dito sa Pulupandan niya, sir, sino magastos sa to? If in case nga dito ginman, sino magastos sa mga duta nga ini nga balayran? Damo ka na right of way. Kung may right of way ka, hindi ka mo magsibyan na isang owner sinada, kung hindi madayon, kasapat. So sino magastos So, na, dito, sir? ya, Sino ang magastos Simon- sina? Kung madayon gima sa Pulupandan, sino mabayad sina, sir? Probinsya? Sang ano? Sang mga right of way bala, sir? Kundi mabayad ka gina sa mga tigya. That is part nga i-include ina sa budget sang sina nga project. Okay. Kay sa tuntun magid may funds magid na dai separate before kita nga maghimo sa project kag gina-identify ina, gina-check ina kung magano sinada kung may private property, include ina sa pundo. So Okay. maybe included ina sa 200 billion. May aragi na yan sponsor for the right of way. Now, ang ako na yan, kung dito sa Valladolid, why nakita pala sa right of way, but the budget for the right of way, imuon ka to dito tayo i-reclaim. Ito ay bayad sa inog-reclaim ta. Correct na, no? Pwede gid para hindi ka na hindi mo na maglawig pang istorya. Why na sa duro pang pirmahan na ini. Why na duro personal nga tao nga istoryahon ta because that is a government property already. Pero sir, why not a private individual nga istoryahon? So kabay pa ang address. Kung may ara magiging sa bago to ibutang, i-donate yung lang yung duta yan, that's it. Yes. Ang Why aton, na balayran? ang aton di lagson nga libre blayhaw, why na gasto, why na damo pa istorya. Ang ato hindi na bala masapad nga ini nga programa, kag ini nga proyekto, nga magsugod na, okay, ara na, plastado na tanan, doon nakapos ang video na construction. I see. So, ini sir nga pamangkot, subong ka ginaduso nyo, majority man sir, nagapabor sini sa dulid or bago? Action buyer? Majority. Majority, ang pagpabor bala sini nga dito sa dulid or bago, ang ginaduso ngayon ni sir? Damo ang nagapabor? Well, of course, maka-explain sila da kung maayo ang atong presentation, kag advantage man, kag matawhay, siguro imutang. Kay ma-file sa resolution, i-take up ni sa committee man sa Congress, kag all the i-consider man na tanan, all angles, which is easy to construct. Kundi iniibutang ang aton nga project. Yes, dire sa probinsya sir, sa imong nga endra, sa imong nga sa board mismo, hindi may maduso makamo resolution sini nga. Kay ang question dito nga nag-come up na because they are asking for a resolution. So how can we endorse a resolution kung kita may reservation gani nga may mga questions? May mga questions na. So as Vice Governor, dra na sa sanggunian panglalawigan, ang aton nga gobernador may ara man gani reservation nga question kay nga dito man may ara man study dito sa Victorias, dito sa EB Magalona nga hindi nila pag-consider tanan nga angle. Kaga amo sila. So siling ko kung ipahimuhan nyo, abi ko i-approve, it was approved by the NEDA. But of course, kinahanglan why the bridge, the program and the project per se is approved by the NEDA. Pero why pa ni-approve ang mga location? Ang mga location. So, feasibility study pa lang. Di mapigay mo man ta feasibility study dari sa Valladolid. Amo ning klarohon ta. Di man ta feasibility study dari sa Bago. Yes, amo ning klarohon ta nga approve na ang budget para dire pero ang tabuan siniway pa ni finality para pihogid. For correction gani action buyer, may ara ya resources nga kuan sa budget for this project. Pero ang ano sila ipagkasiling nga do okay na immediate na tanan, ma-loan kita sinamo so by presidente mag-loan sila. I don't know kung diin nga din ang source of funds sa kuan sa NEDA. Sa pag-intindi so, sila ko, na ang nangita. Pag-interview ko kay Ma'am Ruan sa NEDA, ang ma-finance ni Pungsod China. So kung dito kay dalo kaga pa-loan man ang China. Kapaloan man sila. So kung may ara nga mga
Balikan ta si Vice Governor Jeffrey Ferrer manami ini nga isyo dis Negros Occidental. Ting na debatihan din, ngayon din natin magdugang gasto pa kag mapadasig pa tsakto mano sa dulid to dia pagtabo mos dulid to highway dayon mo ka Vice. Oo, gid. Ang sa seawall. So, i-reclaim ka na maski 1 kilometer. Gwapo na na. Tahom na kayo. Okay, Tahom sige. ginada. Sige. Imuunta pa gid na, aside from the bridge, imuunta economic zone. Economic zone Para pa. pa yung mga business establishments nila, mga negosyo. So, kung di matugang income sa taga-dulid. Kag ang pagtabo niya highway dayon dira gilinabay tanan nga mga tawo way ka na laktan-laktan Yes, because hindi na kita mag-construct sang 4 lane. Way na distance pa. Kay ara na 4 lane na highway, 4 lanes nautical na. highway ta. Mayo to, no? National Nautical Highway ta. Ara na part na sa seawall. Ginapagwapo ta na gani mga dalan. Yes, sige. Hulat-hulaton ta ni Vice, anong next diri nga matabo sini kabay pa nga ma-consider tanan-tanan ng mga ginaayo man sang Negrosanon ka pagidra sa inyo kay ti para gini sa benepisyo naton tanan-tanan. Vice, madamo nga salamat mayong gabi. Action ba madamo gini salamat sa sinpo ang ginatag niyo sa aton. Kag mayong gabi man sa tanan sa probinsya sa Negros Occidental at pinagit sa sa Action Radio. Happy Valentine's sa tanan, mayo nga pagpamiyapon. May God bless us all. Yes, happy Valentine's sir. Action firing line. Vice Governor Jeffrey Ferrer makaksyon mo ning isyo diri. Kon nga kay na naka-mention dito si Madam Roan nga hambal niya nakabalo na kami da sang isyo da party sa Pulupandan. So isyo diri makaksyon nga ti magdira ka sa Pulupandan, ma-travel ka pa tuod mo for how pila ka kilometro ayan man halin sa tabuan sining Taytay ngayon going to highway mismo, no? Ti ma-provide ka pa, ma-create pa ta sang another 4 lanes and na-mention to ni Vice kina may mga tag-iya ining mga lote ngayon eh. So kung may mga tag-iya privado right of way, ang mga tag-iya sina dire pwede sila ka papresyo sang ila sining lote dira kundi another bayad, another dugay nga mga trabaho naman. Amo na pinaka-point pero kung dito katod sa dulid iya pagtabo mo to highway na sa seawall to no maglabay ka na bla may mga kalananda. So dira na lang saya pagtabo ya sang Taytay ya rikta-rikta na. Ya ma-reclaim ka na lang mga 1 kilometro to kuno sila paglantaw kag Taytay man sa Gyapon of course no. So pagtabo ya highway rikta. Way ka na sang damo pang labyan nga kuno nga mga luti da. May isa bago man nga i-donate niyang luti niya. Di para sa akon kung dintong pinakahapos kag pinakadasig abi didto kita. Dito na pagplopadugayon pa nga basibla ining mga reklamo nga ini amo ning makapapugong papila kadlaw bla. Action firing line. So klarohon ta ginklaro man to ni Vice gay na nga approve ang pundo para sini. Ginaprubahan na pero padayon pang pagtuon gyapon sini kun diin gid lang matabo ining nasabit ya nga Taytay galing kay una nga palayag sang NEDA of course amo ning kag DPWH amo ni ang Iloilo, Guimaras to Pulupandan diri sa Negros Occidental. Sige, no? Last 7:32 sa unang abulyada sa aton sa pagpangalagad sa Action Firing Line ginadulong sa aton sang Zanton Plus kag Gamay TC. Action firing line. Ining duado nga non tani aga udto ka sa gabi para sa inyo sining resistensya, no? Kag ikayong lawas ang May TC kag Zanton Plus herbal capsule. Pagbalik naton, unahon ko Section Eric karon dugay sini balang 20 anyoso nga naghikog iya subong adlaw matapos nga wala nagsabat kuno ang iya sini nga girlfriend sa tawag ya mga 30 ka miss calls kuno niya. Tinuging kalain gid sang buot niya ina sa palayag sang pamilya. Mo grabe man no. Ang pagigugma gid lang tuod, grabe makapatay ito daksyonen sa gugma no. Action firing line. Check ta na karon plus ng pamilya ni Zirodo, Nathan Conatan Zirodo nga nasapuan patay sa barangay Kabog kahapon sa kagahon. Luway na plano nga padalman pa sang pulis kuno nga imbestigahan pa nito do malay na lang na da. Way na lang na niya mo imbestigar da. Action firing line. Ang kompleto sa ring detalye karon na standby lang sa aton sa pagpangalaga diri gid lamang sa Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. The press exists
to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line!
Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line!
investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:43, pabalik sa aton sining nga pagpangalagan. Ginaendorso ginaton sa inyo mga aksyon ang DTX 500 ining bulig sa pagpanubo sa inyo sining sugar dira nga muning kausa sang diabetes pila kadlaw. Ini siya kompleto man sa management liver detox ang DTX 500, pangitaan nyo lang sa mga butika. Action Firing Line. Ante sa report redaction Eric Magbanwa, sining 20 anyos ka naghikog matapos wagin sabat ang yatawag sang nobya niya. Kag ang pag-atras na lang sa investigation sang family 02 mga kaksyon. Mayang gabi lang kay Bia Jonathan, Valencia Kenneth, si Tintin Sogon Brillantes, na tamiyaw yung pamilya niya Brillantes Orex Sogon, si Lola Consing sang Purok Marang Mandalagan, si Jen K. Saura Araman sa Victorias, Heaven, naga-monitor man, happy love day, gali Action Bright. Salamat. Si Aurora Ignal, pag-greet lang sa mga himata kag kakilala ko sa Hacienda Montserrat. Happy Valentine's Day sila tanan sa inyo mga sa Action Radio. Jamaica Dokila, pa-shout out or pa-shout out. Pa-shout out po, greet lang sa akong asawa Jaime Samson. Salamat. Si Jenny Solgon, hello Action Brian, happy Heart Day. Hello Tatay Tony Solgon, Nanay Biging, Romel Pagsubiron, ng Bibi kag si Riza, Nora Jinjin, thanks from Babes, Mango Stand sa Banga Jolia, Valladolid. Salamat ta. Ronquillo Simeon, pero timan gali ka pakadlawon si Sir Dave Quahaw, Action Bribe. Daw pierde niya pa ang kadlawanay ni Rex Cantong kag Action Eric ba? Enjoy gid ko sa kadlawanay niyo Action Firing Line na Happy Hearts Day. Happy anniversary man sa Amon City kay Manam Nene Eva Harovilla. Proud OFW fiancé ko no, gikan sa Riyadh and Kuwait. 5 years na kami. Wow. Francisco Angie, happy Valentine's. Imbong Jocampo. Araman si Mayros, tama man? Mayrosi? Ano no? Basta, no? Langkoy. Ang inyo mga pangalan sa kung galalain, no? Mayang gabi lang, Action Brian. Monitor gig kami di sa Hervias Dos ko, no? Bao salamat gid. Sal Dinardo, si Kyle kag Minggoy, Rosemary Martino naga-monitor man. Balikan kong iban karon sa aton sini nga pagpangalagan. Action Firing Line. Police reports. Are next Action Eric Magbanwa yon tayo time sa gabi. Action Eric mayang gabi kag Happy Valentine's. Action Brian, likewise Happy Valentine's man sa imo kasi mo sila nga mga listeners. Yes. Ang balita taon na ako Action Brian ni parte sa pag-istorya ay kahapon ni Police Lieutenant Jonito Pastrana ng Hepe sa Station number 9. Kag ang pag-abot sang mag-utod nga si Rudo, Action Brian, si Benos Ortez si Rudo, ang isa si Luna Tagot si Rudo. Bali mo ni ang duwa ka mga magulang sang napatay nga si Nathan si Rudo. Now kahapon sa inisyal nga pag-istoryahan ay ni Pastrana kasi mag-utod nga si Rudo, it seems ka daw wala na sila interest pa sa kaso. In other words, hindi na sila gusto Action Brian nga padalaman pa sa Station number 9 ang ining kamatayon sa ilang sining manghod nga si Jonathan Siroto. Which is number 1, nag-refuse sila sa pagperma sa request autopsy ni Pastrana. Kaya tikilang na Action Brian mo sa mga kaso katulad sini vital ning ebidensya nga kinahanglan sa pulis if in case kid man nga ma-establish nila ang identity sa mga suspect sa papasakas ang kaso sa korte. So number 1 kinahanglan ang autopsy result. Kaya dira ma-determine kung din ang pilas, pila ka bilog ang pilas, ano ang mga fatal nga pilas, ginangigo nga fatal. So amo na tani Action Brian ang kinahanglan sa pulis naton one thing more nga pagkapasaka sila sa kaso kung if in case kid man na may mga suspect na sa pagpatay sa kay Nathan si Rodo. Pero nag-refuse ang mag-utod nga si Rodo. And ang final say nila, ma-execute sila sa affidavit of non-interest para hindi na mapadalman sa pulis pa
ang pag-investigar sa sining kaso sa kamatayon sa ila sining kamangod nga sinatan si Rudo. Now, mismo gani Action Bray ang magutod nga si Rudo na kipot pa lang gani sa balita nga diri pa yan sa Puan kagilpatay ang inautod sa masyudad sa Macolod. Especialmente pagkasapos ang bangkay kahapon sang aga na sa may puro katipunan barangay Kabuk. So sila mismo Action Bray na sorpresa nga anak kanambot diri ang utod nila. Kaya according sa mag-utod nga si Rudo sa pagpanamangkot ni Police Lieutenant Junito Pastrana, may batasan sa gali nga mahilig di sa mag-joyride Action Brian. Kung kaysa nagpakanto ni siya sa city proper sa Iloilo, kung kaysa nagpamanila man siya, kag according sa mag-utod ni Jude depressed ni gali sinatan na si Rudo. Yung problema ni. Yes. Kag wala pa malipod sa ila gali nga magurutod Action Brian nga arak ni magli sa watch drug list sang Pabeya Iloilo Police Station ang alan sa ila sining utod nga sinatan si Rudo. So may ideyas lang nga naganegosyo gid man sa illegal nga droga. Sa negosyo ay sila idea pero basta mo lang ilang information kung fit kay Pastrana nga kabalo sila sa aktibidade sa ila sining mangot hindi man malipod sa ila bali nga involved sa illegal drugs. Kagtiya mo na HBT dito sa Pabiya, Iloilo. Kainigali si Nathan si Rudo Action Braya. Actually, tumandok iniya siya sang barangay kaya na-check ko akong record ba. Barangay Istansya no, sa probinsya sang Iloilo. Pagkakuha sila, taga barangay Esperanza, no? Siyudad sang Iloilo, ining napatay ni. Tapos, nakapangasawa ni sa gali, dira sa Pabiya. Pero separated din siya sa asawa ya. So, muning mismo ganyan pamilya, Action Bray, magutod. Kasi rin kanina sa kay Pastrana, ngayon kabalo naman kami, kung ano matabo sa iya eh. Damo na ba? But siling kung may ideya, sila nga makasiling ang pamilya nga nabato na nila bali kung ano man na matabo sa nasiling manghod. That's why nga wala sila interest pa yung kapadalaman sa police investigation. Wala naman sila nagperma sang autopsy request sang police station number 9. Kag amo na inigli sinatan si Rudo gali Action Brian. Bali utod ni sa gali ni Levi si Rudo Senior. Yan si Levi si Rudo Senior, hindi na maganda makita-ani kung di sa buong lugar, right hand ni Bali ni Melvin Udicta. At napatay lang ang drug sa Katiklan. Oo. Bali right hand gini sa giliya ni Melvin Udicta, ang magulang ni Nathan si Rudo nga si Levi si Rudo Senior. So matawd-taod mo gid. Yes. Oo. In fact, ang kabataan ni Levi si Rudo Action na Brian, may mga kaso mag-risang drugs eh. Si Levi si Rudo Jr. na priso sa kaso illegal drugs, kag si Japet si Rudo napatay ni June 29, 2019 sa kaso mga illegal drugs Action Brian. So may background gali ni ang pamilya si Rudo kung drugs ang paghambalan Action Brian. So medyo medyo kilala mo. Daw lumuran ang pulis naton. Kasi si Pastrana ya gigil mo. Na mag-usisa ka rin sining kaso, padalaman ang kaso, galing ito yung pamilya, uncooperative na eh. In fact, ining adlaw do halos ginakro-kompleto nila, ito na ko na-kompleto na kay Manila, ang mga papeles pala sa pag-transfer sang kadaber ni Nathan si Rudo dito sa lugar ya Action Brian sa Pabiya area sang barangay kaya naging minsyo ko to kay na. Sa Estancia? Sa barangay Tansa, Esperanza. Esperanza. Oo. So dahil sa nga Iloilo, kay ang Iloilo hindi, pugi pa rin mo. So dito na lang bali nila ihaya ang bangkay ni Nathan si Rudo sa Tansa, Esperanza, syudad sang Iloilo, Action Brian. Kapatid ka sa imo nga to sining one-on-one interview sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana Action Henry. Do ara ng katapusan kung numero para da kaya ni Pastrana nalipat na ko kay na magtugod sa imo da. Okay lang. Kasi ma-open mo na Action Brian ang atong sining folder. Ara da ang katapusan nga numero kay Pastrana
naging plaster na kayo na para sa programa ni Action Brian sa Action Firing Line. Kay tani man, may mga ideya, tani si Sir Pastrana, asto sa background sang sining napatay, galing kaya mo na pala sining ko, ang cooperative, ang pamilya. It seems that daw, while sila gana, malagana na sila, nga maghatag pa sandugang information sa atong sining kapulisan angot sa sining pagkapatay ni Nathan Sirodo Action Brian. Goods na ko, no? Okay na. Action Okay, hands. abi na po na. So, yari na, pamatihan taliwat ang Sige. palayag sa atong latest interview sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana, Hepe sa Police Station number 9. Nadabot kagapon ang duwa ka magulang mismo sa atong nga biktima na si Nathan Sirodo. Itong duwa nga magulang nga babae, ging confirm nila patititi o ilagid man atong utod. Kamangmura nilang utod atong biktima nato na si Nathan Sirodo. Sir, ang initial talks niyo, paano siya nakabot sa Bacolod? Kag dugay niya sa Bacolod, ano man? Kaya mo na gani, ginpamangkot ko man kung paano siya nakadabot diri sa Bacolod atong duwa ka utod. Bisan sila mismo, nagalibog ba ng ulo kung nakadabot diri. Kasi sila pag-iibalo, ining si Nathan, nagapakadto pagari kung gisa malusot gulpi sa Iloilo City. So yun, balik naman sa Manila, Iloilo City. Naging pamangkot ko sila kung anong biglang negosyo ni Nathan bago siya nakitaan diri nga nasapan na bangkay. Hindi na sila magsugid kung anong business niya sini. Ginambalan nila, wala mo sir mahilig niya sa mag-joyride, may depression sa anytime kasakay niya sa support nila sa kanya, mga lagaw-lagaw. Pero sir, may di ang pamilya nga HBT ining napatay dito sa Pabia. Siya mismo nakabati na ini siya high value target na listed dito sa Pabia Police Station. Ang sa Pabia Police Station gali aking Eric, na listed na siya kay dito siya nakapangasawa sa Pabia, ining aton na biktima. Kagdo sa na si Eric, sa ginambal ko kagapon, inigali si Rican, si Rudo, hindi gali bata ni Libby, si Rudo, ito na ginambal ko kagapon sa imo. Kundi, kagulang gali nila to si Libby, si Rudo Senior, na amo to siya ang ginaaligar nga right hand ni Melvin Odicta sa muna. So pamilya sir sang napatay, way gididiya parte sa natabo di sa auto nila di? So wala sila diya kung naa. Hindi ba sila masabihin nito kung ano ganing business ang ilang output? Pero kabalo sila sir nga target sang pulis Pabia ang ilautod. Yes, kabalo sila si Eric. In fact, kabalo na ganin sila. Ang nagulang ganin nila ining si Libby Sirodo, hindi ganin sila magsugid kundi subong ganing si Libby Sirodo Senior, nagdapanagdaas ka subong. At galing ginambal ko kagapon sa yung mga tong si Libby Sirodo Junior, bata ato ni Sirodo Senior. Amo ko siya yung priso subong. Dali duwa gali ka Libby Sirodo Senior at Libby Sirodo Junior. Ang senior, amo na yung kamagulangan nila. Ang junior, bata ni senior, maaara subong sa sulod ng prisuhan dito sa Iloilo. Tapos itong bata niya na isa, itong si Jackie Sirodo, na utod sang junior, ang ito sayang napatay sang June 2019. Hindi naman niyang sa ato na biktima subong, sinitan, nang huwag ginisaya sang senior. Kamangura nila ini. So ang senior sir, way pa ni madakpan? Wala kaya, kag hindi sila magsugid kundiin subong. Wala naman ko nag-communicate sa ila. Amo pa saya ang ginaalit na right hand sang drug lord sang muna dira sa Iloilo. So mismo sir ang pamilya, way sang knowledge gali sa natabo ni sa ila di nga utod sa Bacolod kag asto sa kondi ni nagatiner, way sila idea gali sir? Wala sila current diri sila sa Bacolod City. Hindi man sila magsugid sir, wala kami kabalo. Basta sa nabala namon, din siya may depression, may hilig mag-ride, mag-travel, pero galusot lang sa nagulpi kung kita sa Tansa, tapos balik naman sa Manila. So, amo nang gisugid nila sa atong sa mga gani nga daw nanduta man ako, atong siguri na kung may depression ini ilang auto, why isip nga may mga transactionist ang resibo sa kwarta padala sa iyang living partner sa Iloilo City. Pag-isay, kompleto man ni sa identification card, may professional driver's license, may debit card. Okay, hindi ka mag-graduate man ito sa criminology. Galing wala lang naka-police nila. Wala sa sir pamilya di sa Bacolod sila? Wala sila sa pamilya. In fact, dali pagkatapos naman kagapon dialog, atong isaya ka utot, kaya ang tiya, naging agaw dayan balik sa Iloilo City. So, subong nabilin dito sa Bacolod, ang isa na lang nila ka utot ng labaing ang matang mapasilitar ng dokumento para matransfer ang kadagar sa Iloilo City. So daw blanco sila asto sa motibo, suspect abi ang pamilya? Oo, mga ganing kinirek, nabismayaman kita kay tungod na pag-best naman sila nga permatang consent para yung pagbuwatong bangkay. Pero since na daw hindi naman sila interesado, muna, perma sila sa waiver sir, hindi naman kami kang kayo. Abot naman ko na nila ang madangtan sining ilang utot. So, accepted na nila, kinirek. Why nag-isla katag informasyon si Sir Danong parte sini? So, sa bunga, bro, facilitate nilang matapos ang dokumento para
transfer dito sa akong kadagdag dito sa Tansa. Hindi ko na nila ni pagdaloon dito sa Pabiya, kundi dito sa Tansa. Kay ining biktima, hindi naman ko na to in good terms sa iyang wife dito sa Pabiya. Ako na mo sir ang wife ni taga Pabiya. Oo, ang iyang wife dito sa Pabiya. Pero ini sa Siliaga Puli sa Tansa. Oo, sa Tansa, gitra man sa lugar nila mismo. Kaya hila ko nga na, ibuwi pa. So kung natawag to sir daw, hindi sila interesado sa kaso. So, muna lang siya, dapat nga nag-firma gani sa refusal, tapos siya gin-explain na lang sila, ma'am, basi kay break later on sa kaso, sa pinanganan kayo ng dokumento. Hindi naman sila mapilit, kaya ilang mo na yung option. Yung pat, magpayawasi ganit. Mga sir, na-firma na lang kami ganit ang natin para at least hindi na kamong magkuha na lang sila. Kaya kami mismo, so ginagawa naman naman ang katangkal sa mga So nagperma sila waiver nga hindi na pag-ipatopsy ang bangka at the same time, may plano sila sir nga maperma sila sang waiver. Nag-contemplate sila nga muna, sila sila interesado. Ang magaling facilitate ko naman ako ng document para nga mapirmahan naman lang nila para tapos sila nga mag-transfer dito kay dito. So ang gwa sila daw, hindi nigli sir mataga-anostisya kasi ang pamilya mismo daw, hindi naman interesado sa kaso. Damo na kung sinirek ang kabulayo na consent investigation kung naka-traffic ka. Hindi mo bala na sinirek ang mga kaso at tuloy ka una-unaan. Pero later on, kung isa, wala ka tang panahon, may gatuwang witness, may breakthrough sa kaso, yung experiences na sa harap sa ID niyo, may harap kung isa kaso na isa 1 year. Tapos later on, may naprayan katugla sa isang area, alam yung incidente, ang suspect ko po, mag-confess na siya, kami ng kung paano mo na. So, muna ba? So on the part niyo sir, importante ka na case build up. so on the part niyo, hindi naman sila makabasa sa inyo kasi ang tanang tinguhan nyo naman eh. Oo, kasi hindi tayo napilit, kailangan na sa yung choices. Dokumento na lang ginapag-iho nyo para nga paplansa na tanan ang tanan. Yes sir. Ano lang ginangamon na mo. Pero so party, i-continue nga dapat naman ang case build up, pero later on, dapat lang mag-switch ang magila na muna, basta may development sa kaso later on, may nag-tulungan ng witness, may mag-gather kitang ebidensya, welcome sa dapat na pambalik. So Bryce, si Police Lieutenant Junito Pastrana ang tinatawag ulang kapisan sa Station Number 9 na masolbar ang kaso. Ang entusiasmo nga masolbar ang kaso arak na rin sa Station Number 9. Ganun kiting pamilya, problema kay uncooperative action. Kabalo kang police action Eric kung makabulig sila mahatagan hostisya ang mga kaangay sini. Lipay ginisla pro kuan na mo gaka-promote man ang ila sini personalidad bla. Okay na, buti ka mag-alma ng ilaga para Tiago, hindi ka masulbarin ng kaso para Action Brian. Yes, oo. Dahil kasi ang problema kung kaisa, hindi makitanan, harap man ko isa sa mga pamilya sang biktima Action Brian. Gusto mo na. So, nung tawon niya, kung nung dalaganan sila kaso sa uli, ito in case kidman, may mga breakthrough sa sininga kaso. Sa laot ko lang, Bri, ang ining 20 anyos para kasultiro, hindi ko naghikog. Kaya na sa ngaga, mga alas 10-15, tabo ni mo. Purti Action Brian, adlaw pa sa Valentine's Day, pero ti amo ning masubo, Action Brian, kay ti nasapuan sang iya sining nanay, sa iya sining magulang, nga nagakabit na sa balayan sa sulod sa kwarto ni Action Brian. Ang motibo, sila simple man lang, kay nakita sa cellphone niya, 30 ka beses sa mo. Nanawag sa girlfriend niya, yung girlfriend niya may kasabat. Ay, nag-iikog na ang pobre nga sultero, Action Brian. Di man takambal nga, way kabati, basi nabili ng cellphone, damo na bla, no? Oo, 30 ka tawag. Imposible nga di ka katawag. Hindi ka kasabat. Ang din ang girlfriend niya, Action Eric, di rin man lang sa bakulod man? Di mo na sa bakulod, niya girlfriend. Amo na isa sa may bilisya, nakita sa pulis nga wala sa foul play, ang kamatayon, purely suicide, because nga, amo niyang naggawa sa cellphone niya, na 30 ka beses, gintawgan ang lubiyaya, wala nang sabat, kinuha yung lubid, inigot sa liog, pag binitay ang kagulingon niya sa balayan, sa Iglesia Balay, tiyan mo na nga napatay, ining 20 anyos nga soltero, Action Brian. Sa adlaw pa mismo sang Valentine's Day. Dogin preparahan niyo to tanay guro gid ang Valentine's ngayon pagkatapos na bigo siya bala sa tawag pa lang. Oo, sa tawag pa lang, bigo sa isipa pala, 30 ka beses na nawag cellphone sa lubiyaya, way kisapat sa lubiyaya mo. Pero do prior sinid do may lainay bot na sila kuno muna? Oo, ang report daw amo na Action Brian, pero pamilya actually wag kita kabalo nga may problema niyang napatay mo. Do wala ka pa batsak, wala daw ka pawala lang. Uli na balaan sa pamilya sang nanay nga gaway lagi si girlfriend niya. Moto nga nakita sa cellphone, amo ni nga nagwa nga huwag magsabat ang girlfriend niya sa 30
taya ka beses katawag sa cellphone. Makonsider, Action, Brian. makonsider man na, action Eric, makonsider man nato nga 20 years old pa lang siya doon, di pa gid niya hamtong katama ang una-una, yabla, no? Do kulang pa Gani gid man, siya. no? Oo. Sa mga muna nga sahi isang problema. Do hindi bla ka palapa sa No. Korea. Amo na tani mo. Hindi makapasangka sa sini nga paminsaron. Saron. Ang terms na dira. Oh. Swerte, no? Si Waitami mo, amo ning ginangatan sang masubo nga soltero 20 anyos ka naghikog nga napatay kay na sang aga matapos nga wala magsabat ang nobya sa 30 ka beses patawag sa cellphone. Sige, swerte. Sus. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbalor nga report sa Bacolod. Action Radyo. Police Action Firing Line. Sige, grabe nga balita na action Eric parte sa 20 years old nga ini, no? Siguro ang nobya niya subong grabe man ang paminsar nga ang away kutugin sa bat or ano nalimta ng cellphone, bisan pa, no? Kung ano ba nga sitwasyon, abi, nalimtan, nadula, naka-silent, abi, or natulugan, ato sa CR, mga, amo na ba nga mga pananawan ato na ba? Hindi siguro dapat maglabot sa punto, action hence, iya nga mag-committer kasang suicide. Action Firing Line. Galing kita nga tao, hindi banggid pala riho, gidya siyempre, lain-lain nga ton siniutok mo. Lain-lain ang huna-huna na ton. Pero pangabay lang sa mga utod dala, mga kaangay sini, hindi gid paghimuon nga panginmatay. Kay kon ang babae gid man to datong may ara sang ginatawag naton angot sa iya sini paghikog sa pagkadamo paya sang babae sa kalibutan mo. Di ba action hands? Hambal gali nila gani mas damo pang bayi subong sa lalaki sa kalibutan. Kaya ang iban nga lalaki subong daga binabayi mo. Di mo na nga damo ang babayi sang sa lalaki. So kon naglabuay gin man kamo doon di mayo ang pag-updanay ninyo sa imo sini nga nobyo. Nga abi maglabot gibi sa punto abi nga mag-amo sini, no? Pwede ka gidya kakadtoya sa mga lugar nga makapaliwaliwa ka mo. Action Firing Line. Sit down, action an. Pamangkot. Kabalo ko, you have a very strong relationship with your boyfriend. Ano mga tips mo ba mahambal? Kiti, why pa matapos ang Valentine's? Oh? Ako na naman. Siyempre babae. Ako lalaki ko mo. Lalaki, ti dapat sa mga babae. Ano abi? Sa mga, kundi, hindi, agod ang mga lalaki, nga hindi mag-committer sang suicide ko na, why kuya gambal nga mo gitong pinakarason, pero sa report action Eric, 30 ka miss calls kuno mo. Ang mo tong ginabasihan sang pamilya. Actually, ano ma-advise mo sa mga lalaki, abi, being a beautiful girl, ano ma-advise mo sa mga lalaki kung mag-amo sina abi, wala na sabat ni girlfriend, kay lain niyang lalaki sang sa babae mo, no? So, kung ikaw, anong ma-advise mo sa mga lalaki kung wala na sabat ang tawag or may away ka mo gamay para hindi maglabot sa mo nga punto aksyonan? Nahimo na ko di mentor mo. Hindi kasi, siyempre, ako mag-advise kuya, daw pang lalaki aksyones, di ba? Lalaki nga party. So, why ko di iba dakpon nga, ano kabalo ko, ikaw, experiensyado ka na siya tawag nga gugma kag relasyon. Bag-o pa naman ko gani. Mga pila ka oras pa lang bing gugugugma. Ano abing mga tips nga mahambal mo sa mga kalalakan? Bisan hindi Valentine's Day. Gamay lang nga guro nga opinion lang guro action right. Hindi man sila nga tips gida. Kung hindi man na naton siguro mahambal gid nga if halimbawa wala na sabat, may tendency kung kaisa nga may ara sila sang ginawayan halimbawa nga daw wala abi na anan gid sang babae nga doon hindi gid bala mabaton and then amo nang iya nga excuse para yang hindi iya pagsabton or kumbaga ang amo nang iya nga paagi para nga hatagan siya space ng lalaki. Amo na bi ano. Pero bangkoton ti ikaw, kamo gid bala nga mga iba mga babae kinanglan gid bala kamo panginpatyan sang lalaki? Depende. Depende action Brian. Bisa na sabat. Depende action Brian. Depende Hindi I mean babae lalaki, hindi mo na sila nga manginpatyan gid. O kundi patas lang, hindi mo na sila nga mangmatay kagid. So maybe siguro kamo nga mga girls kung nag-away gid man kamo sa boyfriend mo,
sometimes siguro bisan i-text mo na lang nga hindi ka magpatama na ano na kay part ni sa aton relationship do don't talk sa ni man wapo hapon man siya bala nga mag down man ang temper kag ang akig yung action ano. Galing kay action by ang ina nga point siguro nagadepende man kaya na-mention naman di ba sa edad yang nga 20 years old even gani kisa sobra ng pangindar mga 60 na pero may ara pa sa gyapon ginapensar nga mao muna kay kung love gani ko no always gid ko no pagudlay nga sitwasyon inang bisan gani isa pag ano mo pa lang crush mo pa lang siya wala ano kabi ka nga tao nang seryoso ka kayo pero wala mo na expect nga mahimo mo ni mo pakahuya halimbawa sa mo nga self for the sake lang sa mga pagpalangga doon di ko masyado ma-explain kay ang family mismo nag-refuse to magpa-interview abi sa aton dire pero tiintindihan ta na no kung ano ang attitude ni boy ining 20 years old nga ini no so kung gugmagin man ti ara na sa binalay bay gani mo sa baha bukid, bisan pila ka mga leon kag tigring akon masumalang, basta malambot ko lang ikaw inday. Hindi ko gid pagpunggan, basta gugma nga nagabukal-bukal. Action firing line! Natanda na action bray. Bisan bitoon akong lambuton. Makuha ko lang ang imo matamis ngayom. Grabe. Amo na to, no? Si Sabton, mga balang laki nga, bisan ang bituon, akon kuhaon, agod ihalad ko dira sa imo, agod matugyan mo kag mahatag or maangkon kung imo sininga uo. Sabton sa babae, di ka gini ka pamungit, mapapapituon. Action firing line! Salamat, aksyonan. Amo lang to action right. Sige. Di kintagaan ko lang pabor ang mga girls. So sininga pa noon, kay kalaway karon nga laki lang tanan, di na karon kay express sa mga girls ka. Action firing line! Hambal gani isang lalaki, action hands mo, siya kita mo yung bituon, nga nagasilak-silak sa kalangitan, tupad sinang tuman kasanag nga silak sang bulan. Ako ni nakabuton kag ihatag sa imo. Ako nang maangkon ang imo pagigugma. Inday. Action firing line. Sabton sa aksyonan sa mabay. We gani kakakuha sang kugmo mo, makuha ka pa kabituon yan ano na. Last 8 Jess aton sininga pagpangalagad. Pagbalik naton karon mga kadlaw action din. Kiti kay posible na gin mo na tuod mo. Makuha mong bituon niya. Although ina alo istorya man lang. Nagtok na Ay, atis nga bra niya to ni. Dia, Valentine's man sumonga. Lingaw-lingawan ta lang ni anay. Hindi gani pa ay sobra na imo ya. Di na, kiganta na ka. Action firing line! Ikaw karon katunto sa imo. Sa aksyonan ka sa ganda. Sige, pagbalik naton karon may istorya ta, partiyan ay Bacolod City Hall. Kay i-highlight ko na gani mo ang bulak karon kung kumusta nga binaklanay, no? Party sa Valentine's. Last 8-11. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line! Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pa serbisyo.
Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa
Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:20 na. Gina-endorso ginaton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule, no? Puno inisang bulig sa lawas naton, kaangay sa pagbuhin sa imo sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine acid, constipation, kag iban pa. Kaining Evergreen Herbal Capsule, may haras ang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, lakip mandri makaksyon ang calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. No? May pito ini kasampat o konsangkap nga turmeric, saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, barley, grass, kag vitamin C, mga kaksyon. Ini quality product sang Doc Gico Alternative and Health Food Center nga probado ya sang Food and Drugs Administration o kon FDA. Mabakal ini sa mga butika, lapit na sa inyo sa inyong lugar. Kag pwede ka mo kapanawag kay Doc Crispin Gico ha, para sa dugang detalye sa 0910-126-4595 mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Ante sa report Action Dale Salazar, kuhaan ko lang gamay section Dale kayang patrol gahulat subong parti bulak mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Good evening, Action Brian. Sa ako ng Valentine's daw normal nga adlaw na lang na. Makagreet ka lang sa mga friends mo, kag family mo, okay na. Happy Valentine's lang. Action Radio, kag sa imo man. Salamat si Tintin ini. Salamat gidra sa inyo. Of course, ano? Hi, good evening, Action Bri. Itamyaw ko lang ang akong magulang nga si Maricar Disoyo nga naa sa sumag og usa ka magulang si Mariel Pajod, no? Ibarra. Nag-ubra sa Langilan, Reggie ni sa Natuyay. Oy, may gabi taga Natuyay diha. Kumusta na mo diha? Action Firing Line. Good evening, Action Brian. Di na usong harana. Text uso si Richard Quarry ni sa barangay Bagtik. Good evening, Action Brian. Sa pila kadlaw pati tahol kay Do, ininchik na mo. Si Luis Servillania sa Fuego 1 barangay. Grabe pag ining iyayo. Action Firing Line. Action Radio, ang obra balang ini kay Espinido daw inugag mo. Kiningkoy nga obra nga daw drama-drama lang. Sang pang-gobyerno. Do abot mo nung galaw na, no? Action Right, good evening. Ang kaso ni Espinido, di maglayo kay... Okay, nabasa ko na ni kagabi, no? Okay. Action na Bri, good evening. Dili na lang ang taytay para tauhay, lapit pa. Sa dulid. Grabe man ka nubo sang kwan mo. Dulid. Sige. Action Bri, happy Valentine's Day sa inyo nga tanan. Ka-action, kag happy Valentine's kay sa family Panado. Sugdon, Hagokoy, more power and God bless ko na. Action Radio, always kami pamati sa inyo. Sige, daghang salamat gidra sa inyo, ano?
Daligid lang. May isa to nimo. Good evening, Exo Bry. Okay, hindi maglayo. Ini kay Donggail. Grabe man to inspector man to Rangonia. Palangga man to sang Bacolod. Grabe. Manglagas drugs. Ahay, wala gani matuigan sa Bacolod. Subong ara na. Involved man. Sige. Di ko na pwede mabasa. Ginang iban. Although ngayon tsakto nang gina-text mo diri sa ato na Axel Bry, good evening. Baw, kawawa man si Tuto nga ginuto jud ang iya life. Yahaw, kus wala ginsabat ay. Baw, si Sweet niya. Sweetie, di ko ginabasa ni iban mo text, no? Pasensya gid. Wala huya nga kagawad sa barangay Tuyom. Di ko ni mabasa kay may tayo siya ni. Budlay. Las 8:24, ari na section Dale sa Lazar. Action Dale, balita gikan ka sudad sa Bacolod. Action Radio City Hall Report. Action Dale, happy Valentine's da. Yes, Action Bry. Happy Valentine's sa tanan nga may mga kahagugba kag sa wala nga. Lakip ka na, dala ka na da sa may kahagugma. Paigad-igad na Action Bry. Sa mga balita natin gikan sa Bacolod City Government Center kaina kadungan sa pag-turnover sang 33 million pesos nga worth sa Bacolod Evacuation Center. Kaina naghatag sang speech si Congressman Greg Casataya since ang ining proyekto ang under sa iyang tratapan action Brian. Tagsaman nanguna sa pagpangita sang pondo para mapondohan ang ining proyekto gikan sa gobyerno National Action Brian. Sa speech si Congressman Greg isa-isa niya ang pila ka mga proyekto nga ipatuman diri sa may syudad sang Bacolod Action Brian subong 2020. Suno siya kung sumahon ang iya sining estimate or ginabulubanta mga 1.7 billion pesos nga worth sang infra projects Action Brian ang i-implement diri lamang sa syudad sang Bacolod. Action Dale, i-correct ko lang hambal ko kay Nabi ko amoning 1.7 billion nga utangon sa syudad bla. Ay, hindi. It's a separate budget Action Brian under niya sa loan district sang syudad sang Bacolod. So sunod rin kay Congreg 1.7 billion nga infra projects this year Action Brian ang ining pondo from national government pila diri sa mga proyekto nga usaran o gamit ang ining kwarta Action Brian amo ni siyang rehabilitation sang dalan Action Brian dira sa area sang shopping pagkayo sang drainage dira mo sa shopping area cover man diri ang dalan connection sang dalan humalin sa may barangay Alangilan nga magalapos Action Brian sa Banwa sang Murcia. May mga road widening pati kayunon diri sa palibot sang syudad padayon man ang mga drainage projects diri sa Bacolod City kag pagbutang sa mga additional nga mga suga sa palibot sang syudad Action Brian. Magluwas ni may siya ginpabaluman siya sa national government nga may 300 million pesos nga pondo para ini sa continuation sang Negros Bacolod Economic Highway Action Brian. Kasunod siya ginilantaw yang by year 2022 matulog tapos na ang ining economic highway diri sa may syudad sang Bacolod Action Brian. Since siya it's a priority project under Build program sang Duterte administration Action Brian. So kaina si Action Brian magluwas nga may gininaugurahan na ang pinakauna nga Bacolod Evacuation Center. May isa pagid ka gina-negotiate sa karon ang syudad sa talatapan ni Congressman Greg Casatayang nga location isa pagid ka additional nga evacuation center diri sa may syudad sa Bacolod. So ang ginapangitaan sa karon is ang property kundiin bala patukuron Action Brian para makasumita na sa mga requirements ang syudad sa DPWH Region 6 kay kainahambal dito ni Regional Director Lea Delfinado may 5 ka mga evacuation centers sa patukuron din sa Western Visayas. Sangin pamangkot sa media kung bala may isa pagid ng Bacolod City suno siya hatagan isa kung makasumiter sa mga requirements sa Action Brian. Kung madumduman ang Bacolod City National High School nga property man sa Bacolod City may ara dira sang area nga pwede kantani
pangayuan balas ang resolution of no objection sa Sangguniang Panglungsod nga diri patukuro ng ikaduwa nga Bacolod Evacuation Center. Ug aling sunod diri kay Congreg nagpagwa sang information ang Geosciences Bureau Action Bayan nga hindi siya pwede nga patukuran bangod flood prone area dira sa City High. Rason nga nagpangitan sila sa iban sining location nga possibly dira ibutang ang ikaduwa nga Bacolod Evacuation Center Action Bayan. Ginkay to kay na ni Regional Director Delfinado nga hindi lamang for Bacolod residents ining evacuation center dira sa may Progreso Village, Barangay Vista Alegre. Connection Bright kung may mga banwak ng syudad nga nagakinahanglan sang bulig, kung may mga biktima sang dalaggo nga mga kalamidad, pwede mausara ang evacuation center situated diri sa may syudad sang Bacolod. Aring tingog ni Bacolod Congressman Greg Casataya. Projects kayo nag-implement for 2020 muna siya. Rehabilitation siyang shopping with drainage. BS Aquino Drive. Ang Buri, ginapulat na lang ang right of way. Ang connection sa Alangilan to Murcia. Ulubrao mo na siya. And then may pila ka mga continuations ang drainage projects. May mga road widening. Tagpagbutang sa pila ka mga lighting all over Bacolod. Overall for Bacolod kung 1.3 billion. But 1.4 plus 400, siguro 1.7 billion. Ina-estimate ko lang kaya kung man makita ang bilogin. Asyempre na batian na si Congressman Greg Gasataya. Asyempre sa bahin sang syudad sa Bacolod since na-turn over na sa syudad ang ining evacuation center ang palayag diri ni Mayor Evilio Luna Diaz no siya matukod siya sang team Action Bray nga muli ang maga-oversee, maga-monitor kag maga-maintain sining evacuation center para masiguro no nga mausar ini siya kag hindi lang lamangin white elephant o kun wala sang pulos ang ini nga proyekto kay sunod dito kay Congreg wala sa mga calamity pwede mausara sa ang local government sa Bacolod ang ining evacuation center nga may 8 ka building structures kung pwede nila makapatigayon sa mga trainings and seminars Action Brian. Sa ibang nga bitagikan sa Bacolod City Hall, sa karonti topic sa gihapon ang coronavirus disease 2019 o kon COVID 2019 Action Brian. So sa bayan ni Dr. Grace Tan, ang pamuno sang City Health Office Environmental Sanitation Division. So sa dapat hindi pagkalimtan sa gihapon sa mga Bacolenyo ang mga precautionary measures ang campaign naton against sa dengue Action Brian. Ilabi na ang 4 o'clock habit no kay sa karonti nakatutok gidya ang mga pumuluyo sa COVID-19 Action Brian. Sa record sa Bacolod City Health Office mayroon na sang 88 tanan ka mga dengue cases diri sa Bacolod City from January to February 1 2020 Action Brian. Pero sa kay Dr. Tanti do manubo-nubo ini ang ning records kung i-compare sang 2019 same period man from January to February 1 2019 nga may at least no mga 200 plus ka mga dengue cases last year kag isa ang napatay Action Brian. This year wala pa sang na-record nga death bangod sa dengue diri sa may syudad. Ang pinakadamo diri nga dengue cases ang barangay Singkang Airport Action Brian, era man ang barangay Alihis, Mansilingan, Handumanan, pila pa diri ka mga name barangay Stefania. So amon sila ang mga nagapanguna no nga may damo cases sang dengue diri sa may syudad sang Bacolod. Particularly ang barangay Singkang Airport among gid may pinakadamo nga may 11 ka mga dengue cases and second ang Mandalagan nga may 9 cases, Takuling Galihis nga may 6 cases and then Stefania, Mansilingan may 5 cases, Handumanan, Villamonte, Pahanlokoy kag Sumaga nga may tag 4 ka mga kaso Action Brian. Ariwa ang palayag ni Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. As of Feb 1, this is morbidity week number 5. Total reported dengue cases natin is 88 with no deaths. This is 62% lower than our figures last year, which is 231 with 1 death. So topping the list sa ato reported cases, Singkang 11, Mandalagan 9, Takuling 6, Alihis 6, Estefania 5, Mansilingan 5,
Villamonte 4, Handumanan 4, Pahanukoy 4, and Sumag 4. Ato nga concern siya po no, is in line with our prevention, control sa COVID na to. No? Part na siya po with the personal and environmental hygiene. Okay, amo na, hindi tagit maglipatan ng all the other illnesses nga pwede mag-cause sa damog yun po niya infection like your or damog nga case morbidity and mortality. That is number 1 ang dengue, leptospirosis, ibang pa na, meningococcemia, and all the others again. Siyempre ay nabatian si Dr. Grace Alonso si Ate Apisal nga may ginapatubang nga COVID-19 ang Pilipinas, so dapat iniban pagkalimtan ang dengue, ang meningococcemia, kag ining leptospirosis sa Brian nga makabigban nga deadly nga mga masakita. Siyempre may itong mga balita na di po natanggikan sa Bacolod City Government Center. Ang kaksyon nyo, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Dale, balita gikan sa Bacolod City Hall mga kaksyon. Sige, no? Damo proyekto, pero kanami lang, no? Hindi proyekto nga hindi naton mapuslan. Sagi kita katukod proyekto nga tiyo, lantawa sa buong natingga ho, ang Halandomon Tower, do hindi mo naging mahandom ha. Amo ning dako-dako man nga proyekto di 4.9 million pesos di kumusta na subong do ay naging katong kaaw no nag-Valentines na lang. Action Firing Line. Las 8:34 pagbalik na Tony Storiata Party Bulak kag Valentines with Action John Diaz sa Patron. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing Line! Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Las 8:38 Action Radio Philippine Standard Time. Life Extension, Vitamin D3, mga kaksyon, gina-endorso ginaton sa inyo, pampabakod sang immune system. Plus, pagidang kapin na subong nga kanamito, may benepisyo ka pa makuha mo ning Life Extension Coffee Mix. Ang pinakaunang kape nga mayara sang Vitamin D3. Kinis lang ang mga produkto na paidalom sang Life Extension Philippines diri sa Bacolod, himutang ila sining nga klinika sa GA Esteban Building, Lacson Street, sa unhan diri mo ning Burgos, Lacson Streets, mga kaksyon. Libre yang consultation sa mga medical doctors dira sa Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Man nga coffee mix, makaksyon kung pamaklon nyo ini. Sa butika, magbakal ka mo, pangitan nyo gid ang tatak nga may ara sang L kag iha para sigurado nga original ang nabakal nyo. Action Firing Line. Sige, try na to malabot. Patrol si Matriyaw na aksyon John Diaz, makaksyon. Basahon ko na yung mga mensahe while nagahulat kita sa patrol. Kay gusto talang mabalaan kung kumusta iya ang kwan, ang presyosong bulak. May gabi kay John Arquilas, araman si Bia RSP Singguay. Nakachamba, nakamonitor siya. Biligorio Jasper, good evening, Action Bry, happy Valentine's na dagali. Sa akon Papa Ryan Biligorio, Mama JJ kag Lola Jolie, happy Valentine's man sa imo. Salamat. Si Nene Maribel Villanueva, good evening, Action Bry, to all your avid listeners, happy Valentine's to everyone. Salamat. Nonoy Tahunes Aramarn, si Tats K. Dilantar, habal niya, Gugma Ukon Kwarta. Do kanta, no? Ramel Dumalay, good evening, Action Bry. Monitor kami ni sa Barangay Igmayaan DSB. Ramel Dumalay, gid niya. O, tanan, taga-Igmayaan, may gabi kag happy Valentine. Salamat. Si Jose, ano man, araman magbanwa, ho. Action Bry, mas damo, bala lalaki sa babayi. Amo na nga ang na-miss ko. Nugayan ako da. Siyempre, nagdugang ang mga nagpalaki, nagbabayi-bayi sa bahay. Kaya karon no si ka, o si Jose ha. Highlight ko na sa family Dilantar, no? Mila Istore Saraman naga-monitor, siling Dakila. Good evening, Brian, patamyaw ko lang si Papa Man kag Mama Rai sa Purok Bantod, Pahanukoy, happy Valentine's Day kag sa tanan nga pamati sa Action Radio. Salamat si Tata Araman naga-monitor man sa Lordan or from Lordan family sa Barangay Bakong, Bago City. Si Allen Transporto, good evening, Action Brian. Monitor lang to Allen ko na sa Masville, Barangay Kubay. Tatay Moroy, Nanay Liti, Mama Edna Lapar, kag mga angels na nga si J. Joy Linlen Monitor, si Matinion, si Bodoy Alex Bradya, kuno tropa niya. Katibero, salamat man. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good evening. And Sheila Alagos, Stella Villalona, ay si Nanay Stella. Susan Malakaste, nagamonitor si Alan Braza, Cecilia Hinise Raman sa Kuwait. Salamat sa Jacob Rabina, nagamonitor man, kag iban pa. Sige, sa mansilingan. Balikan kong iban karon sa aton sining pagpangalagan. Action Firing Line. Ari ng patrol sa aton sining pagtuki sining mga kabulakan sa mga gabi. Hindi kabulakan nga mga babae, kundi baligya gid nga bulak. Patrol may gabi. Action by as the song goes, so ganun ba nila kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Baka na gabi. Si Sarad, nakita ko di ka rin gabi, bakla niya gitsang bulak ang yan naman nga partner in life, no? Wow, purti ba? Ang bako na para solve mo na sa dyan itango. Pero action dyan, kita mo damo man paris-paris gilagaw? As in, nagsabay. Subong lain na ang trip no? Magbakal sila bulak. O po lang nila, ilab lang mismo nga partner. Kaya posible, nagsabay mo ba nila ni kamahagad na sa bulak. Kag kung ampak lang sa guyamos ang tao nga di mo gustuhan. Kung di-discuss sa akin, mas mahin na lang surprise, masabaklan mo bulak. Pero potente ka ba, lumas sila. Kaga from the heart, kinagsaradek alin, asa na Bray alin, ang ginatag mo naman nga bulak. May isa rin nga pertigil kramo sa supply niya. Ngaraman nga nagapadayon sa gihapon sa paghimo o pagdisenyo.
mag-arrange kumbaga the technical term nga imo tawag nila sa mga flowers at sombray is either nga imo nga pili ni ang pag-arrange o kung depende maro ko na ka-prepared na yung sombray ang mga bulak ida mismo no diri sa isa diri ka Changi sa may nearly Jutay no ari diri ang sombray may mga available nga mga roses damo pa diri mga roso nga available karon nga gabi may pila ka mga size sa mga flowers may ari diri nga naka-arrange na and then may ara man nagsombray nga sila pa lang ang o kung pilion na lang pa lang nila sombray no maasa diri kay manang may gabi pamaksarat so galinang nang so far damo bakal flowers so hindi gid mo nakadamo sa subong February 14, 2020 do okay man ang baklanay compared last year do okay man kay do parehas na lang parehas lang man pero in terms of price yes ang flowers last year mas barato mas mahal ay isang nagligad so mahal siya compare subong okay tapos hindi mo kami kasing kumaklan kay halos kami diri tanan damo mo kami bulak mo hindi mo man maano nga sa imo gitanan mabakal pero usually no pinaka-bakal gid ang roses roses. Ma'am, ang rose nyo yan, last time, 80 ang among pinakalas nga checking. Subong ang presyo sa rose bilang? Ang mo na siya gihapon, 100, pwede mo na siya maayo 80. Pwede storya, no? Siya, per piece na siya. Per piece, amo ng first time. Pero, ang pag-per piece na sa baligya, wala na siya wrap or may wrap na siya plastic? Kung individual lang na siya 80, wala na siya na wrap. Pero kung 100, na wrap na siya. Okay, may plastic na and may impon ng mga dahon-dahon. Sir, oo. Pero mga bouquet, damo, di kayo bakal? Oo, mga 1 dozen. Half dozen. Tapos kalabanan individual sa mga estudyante. Oo, mga oras kinubis na pwede ka sa damo. Kahapon pa hasta subong. Pero ano sa oras ka mo na baligyan ay? Until nga may gabakal. Basta ito ang gabi pa no? Pero last experience so sa midnight na gabakal pa? Oo. Okay. Kung mga muli sa mga sitwasyon, double ang benta no? Double. Oo. At least makakawin. Maski ang kakapoy na mo na, mapailuhan man sa. Teka mong ga-arrange. Oo. Action dyan. Action ba? Doon mo estudyante ka bakal kumpara sa mga hindi na estudyante? Oo, ma'am damo estudyante ka bakal compared sa mga regular employees, sabi mga age na. Employers. Hindi ka siyempre may compare sa estudyante. Wala na yung budget. Oo. Kalaban, nakita may mga, pero kung magbakal sila lang isa, lalaki, babae, nung kalaban ng bakal? Laki. Sila lang isa. Dapat nag-aayo lang sila eh. Tumaris, pero bouquet usually, no? Bouquet gid. Mga pila ang mga common, ganyan na ba kanila mga bouquet, kagano mga combinations of flowers? Roses gid. Basta mga estudyante. Pero kung mga sorted kalabanan, natag sa mama. Okay. Mga mother nila. Usually mga pila ang amount sila na? Nga, ang assorted namon 500. 500 pesos. Oo. Pero may mahal-mahal pa man? Kung gusto mo, kung may budget ka, 1,500, 1,000. Damo na combination. Isa na naka-bouquet. Okay. Pero dressing nyo, wala ka mga gina-add like mga bear, teddy bear, mga kung ano lang, kung gusto sa amon nga customer, additional lang kami, kapabakal kami sa may mga TV bird eh. Okay. Kapo na ma-design. Oo. Okay. This creative, no? Okay. Iyan, nagaling nga store? Yutay and Mendy. Ano kanilin mo yan, ma'am? Hindin. Ikaw, guys, ang taon na din. Oo. Ano na yung den-den? Dindin. Asawa ko yung tagiya. Ano pala den nga ni ma'am? Alarba. Alarba. Manang den-den alarba, aksambray. Siya naging owner, digaling. So, damo pa ni Rose ang bili, no? Tingwani, maubos. Action dyan? Sabay pa. Aksambray? Subong may gabakal pa. Yes, meron pa aksambray, may gabakal. Interview, ibig sa nagabakal, abi, para kasi, ma'am, no? thank you, Gida. Ay, gabi, may ari aksambray, nga mga bakal pa, ibandri bagong silang trabaho. May mga bit-bit pa nga mga cake. Mabakal ka mga flowers. Sino mabakal? Ari siya mabakal flowers. Madami ka bakal flowers. May cake sa bit-bit. Ginatanyagan po sa aksambray. Gina-sales stocks pa di sa mga ito na iban nga available nga pwede na ton nga istorya karon nga gabi. Especially mga nagabakal sa flowers. Actually, di sa lugar, may mga bag-o lang bala nga nagtubo ka mga balalagyan sang flowers aksambray, no? Kaya di ba usually ang garaya dariya mo na ganito nagabakal sang bulak. Pero may rin nga daw nagbutang sila sang canopy nila. Kagamo ni ang nagpatindog man sila sang ila kaugalingon aksambray nga mga balalagyan. Pero other than that, may rin madali nagkabaligya. Like for example, mga chocolates, no? Nga ari diri nagkadto. Pwede ka bakal. O na po kung diri ka mag-display, diri mas bakal. Pero within the left side is na sang baligyan aksambray, no? Ma-check ta diri sa may mga bit-bit si Manong. Karon nga gabi mga Manong, mga gabi. Ano ba makaka-flower?
flower, no? Pamak sa radyo, flower. Or, sa someone? Okay. Gabi ka preparation mo, may mga, ano na, teddy bear, no? Teddy bear. Teddy bear, may balloon. 4 days, pilay mo nga budget for Valentine? 1,000. 1,000. So, kinapakita mo, ano, bouquet or single rose lang? Single rose lang, para simple. Para simple. Mas, ano mo na lang ang gamit, no? Kaya tiro yung magduga. Ano sa teddy bear? Panda. Panda. Favorite ang girlfriend? Ano na girlfriend or MU pa lang? Girlfriend. Wow, girlfriend. Si Mano, bago lang out tayo sa from duty? Eh, na-take time, magbakal. Ano na surprise? First time mo ni? Hindi. Last year, nag-obra ka man naman the same. Pero last year, natuya ka mas tayo mga, mas nami subong, mas bongga subong. Mas damo subong. Mas damo subong, nag-improve. Ano na surprise? Okay, girlfriend mo na siya? Minikatuan mo lang, so or makitay ka? Sa SM. Sabi sa mo sa SM? Ha? Gaduti pa siya. Ikaw yun, di ka gaduti? Sa Ayala. Ayala, gabi mo, Ayala sa SM. Action dyan. Puro mga bongga ginaobrahan, ha? Gani. Lagko man eh. Pero, gaduti pa sa'yo gali, nang. Pilan kami ka man? Doon ulit pa. Pilan ka man? Mga 1 year na wala pa. Mga lapit na. Okay. Ang mga preparado. Tiyo, action dyan, mahatag lang flower o basi may proposal ini, ano? Long flower lang ni Asta or may proposal na nito? Dili. Mag-design po sa sabay. Hindi po ko rin, hindi. Okay. May sa abit dito na lang gid ni Manong ang iya naman niya. May bit mga teddy bear, may mga balloons pag isaction bray. Naadamo diri inabot pa surprise ni kuno sa SM. May mga bata pati gani, may mga estudyante, may mga lovers gid. Kaya holding hands. We're walking. Nag-holding hands lang, baldiri sa taga DWH, kaway-kaway lang tanay. Nainig na ulit. Pati akbay galing nga pati ito may gapos. Kulang na nila iabot mo yung nakabintanya doon. Kaway-kaway lang, kay flying kiss lang kuno anay. Gani. Pero wag gini mo ba sa Valentine's? At tananan na niya kung pwede lang gani nga gapuson. May gapuson na di ba? Yung may nipuli, ay mo. Ricky, isa lang man ko namang sa pila ka tuig at sunday. Isa lang Ricky sa katuig. Tiyan mo yung ilan naman rin office show. May mga balloons pag daan nga available other than sa mga flowers sa sabay nga mahimo diri mabakalo. So diri karon nga gabi damo pag nagainabot mga vlog ko nga salakyan. Ang interview naton bago gidamang duway pa sa naayawan ng ita pag sa chocolate man ang bago blakina top may area mawas-was ka sa mga manog bakal especially nga ti sweldo nga danang sombray. Wow, tsambahan tod no? A day before the 15, ano? Gani, tsambagid, no? Ang karabanan, Andres, ini magbakal yung buwas pa. Subong ila bakal ni sombray, no? Kay hingagaw man no? Ang iban nga managbakal. Baw! Ang bako ginaw. Ang gabi, may mga, bakal flowers, bakal mo sa magulak ay. Sige na, subong mo pa ginamba. Ang nasa kay Gasunggot. Gasunggot sa? Wala kami. Okay. Sino na? Gasunggot sa tema? Oo, Gasunggot. Diba kaya mo sa bulang? May pa, parang dito guys. Ito kayo, guys. Hindi mo pa ginamba, subangan niya. Kita gutom pag isa. Ano pa ka nun sa? Oo, galain ulit. Sige. Sige na lang kami. Meron di kambal ang ara ng nobya ay subangan niya. Balon pag subay bakla ko sa flowers. Kaya kasunggod isa. Tapos sa gutom sa galain uloy. Lain ba? Kaya ako mga ba? To dali balikan ta section dyan, ano? Ay subong malaning nga maamo naton sa nido boss balik na sa normal. Subong abi action dyan. Yes, action right. Tama to, no? Ang sitwasyon dali karon gabi. Damo, siling ko damo pag diyan nag-inabot. Abi to ko ba naton kay praktika mahalas ang presyo sa bulak ang makum na nag-range 80 to 100 pesos sa sumray. Pero eventually damo gid man sa gyapon ang nagapamakalas ang bulak. Yung nagsulod kita ba sa SM City Bacolod kay pila ka mamol dere. Ay hindi mo gid man yang pertig sa sumray ka puno sumakalan-an, may naga-date, amo gid usual nila ginapang opera. Pero sa check naton ang house, hindi man sila magpaulihi. Kay fully book man sila sombray, no? Even gani may ara gani meme bala sa social media. Kating kampong gibutangan nila fully book. Nindels gani. Yo dali na fully book pati kampo ko fully book pati abilidad sa Pinoy, no? Grabe nagdang Pinoy subong mo. Thank you. Takbo man ako may lagi lugar sa mga lodging house. Kaya pwede sa balay.
tidik to kapag ilok, bala na to yawan. Miyara to ganing ang Katrin na rusdak mo. Tapos may Katrin man nga gingapos gidya para hindi mag-idog-idog lang. Bakit magtingog, no? Tuntog gidya mo. Oh. Delikado magtingog. Anyway, ito rin pagkidlapit to, may nag-activity pagkidre. Doon may mga pulo pageant guro ni Nidre. Along sa may Ferrero Street, Plaza, Tubang, sang, ganito ang market, Balagsombray. Sa area sa barangay 10. May mga activities pagkidre. Nga ginakatuan mas katuntanan nga mga ka-aksyon. So, pamabili sa sitwasyon, diri karon nga gabi mga ka-aksyon may kagtanan na sa parasyo kag sa sitwasyon sa Baligansang Kabulakan sa likod sa Bay Center sa sunod naman sang Bacolod. Rasta sa Bacolod, paglibot sa Bacolod Action John Diaz sa hospital sa Action sa Bacolod Action Radyo. We're the king and queen of hearts. Amo na yung mga tirada, no? Abante sa may 5 ka pisos na. Kung wala 5, ti pahigad. Doon dumanta ni sa una mo niya mo. Anyways, mga ka-action, happy Valentine's man, ano? Sa Action Radio Family. Sa akon sining Iloy dra kay Mama Gamaya. Sa mga koturan ko na, mga kinablusan, happy Valentine's. Of course, ang partner na das puloyan na. Mga kabataan na happy Valentine's sa tanan-tanan, ano? Hindi nyo pagkalimtan sa mga gabi. Hingagaw ka mo sa way pa nagag-action hands bla. Nga may date karon digidugay. Panghingagaw ka mo pang nibinda. Siyempre gamiton yung Zanton Plus Herbal Soap diranahan para kinis siyempre. Way gapanimaho bla nga naga-hug ka na si mo sa nga partner bla. Kaya hindi pa mag-tapok ang buhok mo nga may dalang kaspa. Ay, no. Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyan. Diba na naman kita nga ginapanuhot na kung kaysa pala nga po yung lawas. Dapat may balon makamong Zanton Plus Herbal Oil mga kaksyan. Ano? Ang Zanton Plus Herbal Oil naman niya amoy ang makabulong da sa panuhot, butod, palalakit sang kalawasan, tuhod, hawak, kag mahamot iya. Daw may ara iya sang ginatawag naton niya mga kaksyon nga kwan inang tuwag sini inang perfume ay ning Zanton Plus Herbal Oil mga kaksyon. Paili-ilihon ta ka mo sa mga gabi. Good evening, Action Bri. Happy Valentine's lang. Greet ko lang na akon apo. Happy 6th birthday sa kay Jaim Baldove ko no sa Alabang, Muntinlupa. God bless. Gadaling sa kay Lulat Tiling. Let me play the part of your first love. Good evening, Action Bri. Happy fiesta lang sa taga Barangay Quezon. February 14, may bullfighter di. Tigle. Sa mga nagapangayo di sa ako number, sorry, gidon di ta maka-provide, di tabi kilala sa imo, no? Good evening, Exxon Brian. Happy Valentine's. Amo gini kuno palang gamong isa ka tawo. Tuntuhon mahimo mo gid ang maghikog na tabo man na sa akon. Tinga buhi ka paw? Buhi ka paw. Jutay lang man ko naghikog, jutay pa lang. Palangga ko siya gani into yako mo. Buhi ko binarikta basa mo buhi pa sa galya. Dutayan ka lang yan maghikog. Kada sundi mo ginapaghimukon kay kambal na naton. Ang gugma ara lang nada pero mapatay kay mo way na dayon. Oh, useless ka ron. Si Giovanni Toravilla naga-monitor man. Ay, kasi ikaw nagli happy Valentine's dira ka sana. Christian Roa, si John Arquilas ng Balconakina. Dagang salamat sa pag-monitor sinima tiniyon, ano? Aniban pa naton ng mga friends. Okay. And happy Valentine's lang da kay Glory Joy Diaz from Romel Deles. Wow. Ay, kay Manunggard. Wow. Si Glory Joy Diaz ko na happy Valentine's gida. Ati sige, mailan na nga pag kita ay karon kag pag date man na. We were born to share this dream, my love. Sinong Simeon Ronquillo nag-monitor man sinima tiniyan. Good evening, Exxon Bri. Always kid kami nag-monitor program mo kay Ligrit lang family sa Libyo, Andres kag kay Papa Jesus. Always man pamati sa program mo. Salamat gid alin sa kay Rachel. Something stronger than the moon above. 'Cause
It's magic. Korte yang mga mensahe pag insiban mo tamat-amaton tala ni. Good evening, Action Bri. Happy Valentine's na dira sa imo. Salamat gid sa mga manami mga sound subong nga gabi. Daw na dumduman ko man ang akon sini mga nagliligan. Tinga ano ka subungaw? Korte yaw. Oh, good evening, Action Bri. Happy Valentine's na dira sa imo. Bow. Taga itada Sonia ano ni man kulang mag-greets o mga okay, hindi ko mabasahan masyado. Good evening, Action Brian. Happy Valentine's sa imo upod sa imo panimalay. Kagsako na asbad, happy Valentine's from manang Emma taga Sag-ang. Salamat dira sa inyo ano. And of course, taga-monitor man si Madam Alets. Si Madam Tita Stelada Alphabetos ang Barangay Subag. Salamat gid sa pag-monitor. Happy Valentine's man dira sa inyo. Sige. Wala na kita sa kigo pang oras makaksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Action Uno Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar. Upod man si Sir El Rey Dotilios. Backup daton sa News Center Action on Defensor sa Wangagabi. Standby karon sa Action Night Patrol. Awin Action Eric Magbanwa sa dugang pagid mga balitaan. Lagi nyo naman nabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghilabati tabuas sa mga pon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo